Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Arais Auto, Dri sa FM, Bombo Radyo Iloilo. Ang flagship station sa The Undisputed #1 Radio Network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hunyo 29, tuig 2022. Sa mga kabombo ta live, yabalang taong pagpalayag sa Bombo Arais Auto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Live man sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong sining cellphone sa pag-download naman sa Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalakuan kag mga nagapangunang mga balita sa paglangon sa www.bomboradyo.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon inyang imo alaga mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon niya rin madalakuan kag mga nagapaunang mga balita sa pagpalayag sa Bombo Arais Auto. Redevelopment sang duha ka mga merkado may go signal na nagikan sa sangguniang panlungsod. Ginaprubahan sang City Council sa ila siniyang last session ang duha ka mga resolusyon nga nagapanugot karon sa kay Mayor Jerry Treñas nga mag-enter into a lease agreement sa tunga sa city government kag sumungman sa SM Prime Holdings. Ang nakita sa mga konsehal naton very advantageous sa bahin karon niya sa city government nga way na sang pagpagwaon pa diri nga pondo, matigayon pa iya nga ma-redevelop ang duha ka mga mayor nga merkado. Sa iban pa nga matalupang doon karon niya nga mga balita, ano ang mga ruta nga ginpangligwat kung madumduman pa sa nakaligad sining may nadlaw. Interview naton ris Mr. Jack Kunlo nga may 18 ka mga ruta nga gin-revise sandigman sa hibubunot sentimiento sa mga commuter. Ang natumod diri banwa ang pag-extend sang may ruta bala nga parola makalabot na diri sila sa may Iloilo Terminal Market. Ang sabahin karon iya sang mga nagreklamo nga 5 ka barangay, Block 21, Block 22, 17, Santa Rosa, no? Pila lamang sa mga kabarangayan nga nagreklamo nga kung pwede mapasulod sa ila sining mga area or sa mga dalan sa kabarangayan ang ruta dito. Di gin-adjust na ina. Ano pa ginang iban siniya nga mga ruta nga gin-adjust sandigman sa implementasyon sa LPTRP. Amo ni karon ang husisaon nato upod man sa kay Mr. Jack Kunlo kag ano ang proseso implementar ini dayon mangin kabahin na inisang LPTRP. Kinahanglan pa bala nga mag-agi ini sa aton siniyang council or sa amendment sa nga nasambit sini karon iyang ordinansa. Sa aton sining pagpangalagad banwa, istoryan man naton ang mga minor de edad na matamat na mga nagapakitang gilaso. Sa sining pagpakitang gilas sa eskalainan kay man, ikadwa na nga hugnat kagabi ang paghinabuyan na isang bato sa mga minor de edad sa may barangay San Juan sa distrito iya sang Mulo. Sa aton sini magkabumbo ti laban-laban sini may mga masunod pag kung hindi gilayon matagan sa nagakigo sini nga pagtamod sa mga opisyales naton kag sumungman sa aton sini kapulisan. Kung madumduman nyo pa ang Iloilo City Police Office under the leadership of Police Major Sheila May Sangrines. Sa aton sini mga kabumbo nakaagi man ni Pungko iya sa chief sang WCPD mo. May mga gindihon ini sila nga programa atong Batang Pandilyabla. Ibalo naton karon sa aton sini nga mga kabumbo kay last time dugin pang tipon man sininila ang mga pamatanon o rin mga minor de edad. Kagagin na tawag ang atensyon sa mga ginikanan may kantanan sa pagkaulamid sininila sa mga kinagamo. Dugang pagid nga mga balita kag impormasyon karon bantayan sa Bombo Arais Auto
pagkatapos ang Bombo Network News. Time edition, araw ngayon ng Miyerkules, Hunyo 29, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang kampo ni Marcos itinuturing na vindicated sa Supreme Court decision sa pagbasura sa disqualification cases. Samantala naman, yung tinaguriang signal jamming lalo na sa operasyon ng cellphone, posibleng isagawa bukas sa mismong araw ng inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos doon sa lungsod ng Maynila. Ang Octa Research Group naman kinontra ang projections ng Department of Health sa pagdami ng COVID-19 cases sa katapusan ng Hulyo. Samantala, muling ipinalala po ng PNP sa kanilang mga tauhan ang public health standards matapos dumoble pa ang mga kaso ngayon ng COVID-19. Ang DILG naman nakiusap sa mga magrarally kasama na ang makakaliwang grupo na irespeto ang paglilipat ng kapangyarihan at gawing maayos at mapayapa ang kanilang protesta. Samantala, sospek naman sa pananaga ng 15 anyos lamang, sumuko na rin yung sospek mismong pinsan pa ng biktima. Sumama pa sa investigasyon ng mga otoridad. At sa ating international news, ang pamilya ng nanalong Miss Texas USA 2022 sa South Cotabato ikinagalak ang karangalang dala ng first Asian American winner. Sa sports balita naman, NBA superstar Russell Westbrook balak pa ring manatili sa Los Angeles Lakers upang tanggapin ang $47 million na options. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kaisar Nation, patuloy po ang anunsyo at paalala ng mga otoridad, lalo na dyan sa mga kapulisan ng Manila Police District o MPD, ang sinumang gustong dumalo sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bukas ay maring pumasok. Agahan daw nila mula alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga yan. Sinabi ng Manila Police District spokesperson, Police Major Philip Ines, na magiging bukas ang Victoria at General Luna Streets. Yan po ay sa may bahagi ng Intramuros, Maynila. Para naman sa publiko, patungo na yan sa National Museum sa nasabi namang oras. Dinadagpa niya na maaring magsara ang nasabing mga daan ng alas 9 na kasi ng umaga. Yung mga taga-suporta naman ni incoming President Marcos ay tatalaga sa may bahagi ng golf course. Diyan pa rin sa Intramuros, Maynila, sa harapan na yan ng National Museum na maring maglaman ng humigit kumulang 25,000 hanggang 30,000 katao. Bukod naman doon sa mga supporters, sinabi pa ni Major Ines na mahigit o mas mababa pa sa 1,500 na mga very important persons o kinaman ay VIP o very important persons ang inasang dadalo naman sa oath-taking nitong si Marcos bilang ika-17 Pangulo ng Pilipinas. Ayon pa rito sa mga otoridad, yung mga very important persons ay uupo mismo sa itaas ng podium ng museo, habang yung mga VIP naman ay uupo sa isang lane sa kahabaan ng Padre Burgos Avenue. Yan naman ay sa kalsada na. Sa kabilang lane naman ng Padre Burgos Avenue, malapit na yan sa museo, ay iiwang bakante para daw sa pagsasagawa ng mga parada. Ito po yung military at civic military parade. Sa dagdag pang balita, si U.S. Second Gentleman Douglas M. Hoff dumating na sa bansa at ang DILG sinabing may mga idineploy na emergency response team tanod sa araw ng inauguration. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Inanunsyo ng U.S. Embassy sa Manila na dumating na kahapon sa bansa si United States Second Gentleman Mr. Douglas M. Hope. Si Mr. M. Hope ang itinalaga ni U.S. President Joseph Biden Jr. na manguna sa delegasyon ng Estados Unidos na dadalo sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bukas June 30. Si M. Hope ay sinalubong sa paliparan ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary at Chief of Protocol Wilfredo Santos at U.S. Embassy Charge d'Affaires at Interim Heather Barriaba. Kasama ni M. Hope at Barriaba sa U.S. delegation sina Virginia U.S. Representative Bobby Scott, Chairman of the Committee on Education and Labor, Nani Coloretti, Deputy Director, Office of Management and Budget, Admiral James Sandy Winfield, retired, former Vice Chairman ng Joint Chiefs of Staff,
Edgar Kagan, Special Assistant to the President and Senior Director for East Asia and Oceania National Security Council, at Chantel Wong, U.S. Director of the Asian Development Bank. Nasa 1,200 VIPs ang nakatakdang dadalo sa inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos Jr. bukas. Nakalatag na rin ang seguridad para sa nasabing inaugurasyon. Ayon sa security sector, lahat ng VIPs ay dadaan muna sa PICC, kung saan dito sila sasakay ng bus patungong National Museum. Samantala, inihayag naman ni DILG Secretary Eduardo Anyo na may ambag din ang local government units ng Manila at iba pang mga LGUs sa nasabing inaugurasyon, kung saan nag-deploy sila ng kanilang mga emergency response team na tutulong sakaling may mangyaring emergency situation. May mga tanods din ang tutulong para sa pagpapanatili ng peace and order. Pakinggan natin ang pahayag ni outgoing DILG Secretary Eduardo Anyo. Test natin yung mga LGUs, karatic LGUs na ang kanilang mga BHERTs or Barangay Health Emergency Response Teams ay maging aktibo. Pangalawa, tinabangan din natin yung mga barangays na mag-employ ng force multipliers, yung ating mga tanod, no, para makatulong sa kaayusan. Doon sa particular naman na areas na kung saan pupunta yung ating mga kababayan para manood, meron tayong nakaset up doon ng mga medical teams na minaman, at ito meron tayong mga evacuation centers, tents na nakaset up all around para sa mga mahihilo, magkakaroon ng karamdaman. Meron din tayo nakatalaga ng mga from DOH, no? Doctors and nurses. No? Ang DOH ay kasama sa isang subcommittee. Ang kanilang function or mandato ay particularly siguraduhin na maayos ang kaligtasan, kalusugan ng mga attendees. At meron tayong mga designated entry points para sa ating mga kababayan, at sila i-guide naman hanggang doon sa kanilang viewing or audience area, particularly dito sa Intramuros Golf Course. At meron nga doon may fence doon, tinanggal ng ating DPWH yung fence doon para lang makita nila in field view yung ating inauguration, and at the same time mawala yung distinction na may harang yung ating mga kababayan compared sa mga ibang attendees. So, binigyan natin ng access sa mga kababayan natin para magkaroon ng magandang view. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, itinuturing ng kampo ni Marcos na vindicated sila sa naging desisyon ng Supreme Court na pagbasura sa petisyon ng disqualification case na naunang isinampa ng ilang civic leaders at martial law survivors. Ang Attorney Estelito Mendoza, legal counsel ni President-elect Ferdinand Marcos Jr., walang merito naman daw ang naturang petisyon kung saan dinismiss lamang ng katastasang hukuman ang kahilingan ng mga petitioners na kansilahin ang Certificate of Candidacy ng incoming president sa boto na 13-0 votes at merong 2 abstentions. Ayon pa sa batikang abogado at dating Justice Minister ng ama ni BBM, inaasa na nila naturang unanimous decision at pagtitibayan nga ang naunang desisyon ng Commission Elections, yung division ng COMELEC at ANBank. Nagpalimanag daw sila sa matas na hukuman na walang false statement sa Certificate of Candidacy sa COMELEC na siya namang pinagtibay daw ang naging desisyon noon ng First Division at ng ANBank ang kanilang posisyon. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, abay nagpahiwatig po ang PNP ng posibilidad nga na may signal jamming, lalo po naman dyan sa operasyon ng mga cellphone, doon po naman sa mga lugar na dadalo bukas o kaya naman lugar na dadaluhan bukas ng ating mga kababayan at mga bisita. Diyan naman sa inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos Jr. May mga detalye pa niyan si Bongbong Marlene Padiernos.
Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, ipinahayag na ngayon ng National Capital Region Police Office o NCRPO na posibleng magkaroon ng signal jamming bukas sa mismong araw ng inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa eksklusibang panayam ng Bombo Radio Philippines kay Lieutenant Colonel Jenny Tecson, ang spokesperson ng NCRPO, ay ibinilita niya na para magiging translasyon style ang gagawin bukas sa mismong area kung saan gaganapin ang seremonya. Ito ay bilang bahagi pa rin ng mataas na level ng seguridad na ipapatupad ng pulisya sa nasabing mahalagang kaganapan na inaasahang dadalhan naman ng nasa mahigit kumulang 1,500 na VIPs at VVIPs. Bukod dito ay muli rin namang ibinalita ng tagapagsalita na all system go na rin ang pulisya at kasabay nito ay ang pagtitiyak na hindi nila hahayaan na makapasok sa lugar ang sinumang nagnanais na manggulo sa nasabing aktibidad katuwang ang iba't iba pang allied agencies nito. Kaugnay ni Pangal pa natin yung bahagi na naging panayam ng Bombo Radio kay Lieutenant Colonel Jenny Tecson. Naimungkahin na yung mga nakaraan na gagawin po yan dun po sa area kung saan po nagaganap yung ating seremonya. At yun binanggit po kanina na parang ganyan din mangyari nung translation. So I understand, I believe na yan ay implement din po sa lugar. Talagang nasa all system go na po tayo at talagang handang-handa na po tayo dyan. At nakikiusap na po sir tayo sa ating mga kababayan na yung kanilang kooperasyon dahil yan ay yung gaganawin naman na po yan. Suportahan na lang po natin yung ating mga manunumpang pinili ng ating bayan. At syempre po hindi naman din po hayaan ng ating kapulisan na talagang may mga makapasok po na pwedeng manggulo dyan dahil tayo po ay may mga nilatag po nating personnel na talagang sisiguraduhin po nila na secure yung ating papasok na administrasyon at pati yung outgoing po na ating presidente. Ganon din po sa kanilang mga pamilya, mga bisita po na dadalo po dyan sa nasabing activity. Yan ang tinig ni Lieutenant Colonel Jenny Tecson. At live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, kinontra ng grupo ng Octa Research Group ang projections ng Department of Health na baka abutin ng 22,000 kada araw yung mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas pagsapit siya ng katapusan ng buwan ng Hulyo. Ayon kay Dr. Guido David ng Octa Research Group, wala pa sila nakikita ng pagtaas ng turang bilang ng mga kaso naman sa Pilipinas. Ito ay batay na rin daw umano sa eksperyensa ng ibang mga bansa kaugnay sa pagkalat ng Omicron na BA.4 at ang BA.5 variant ng COVID-19. Nilinaw naman ng Department of Health ng kanilang projections na aabot sa mahigit 22,000 ang daily tally sa mga mahahawa sa virus ay kung hindi raw susunod naman ang publiko sa mga tinatawag na pandemic protocols. O narito ay pinaliwanag po ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang kanilang projections ay batay naman sa FASTER. Ito po yung Feasibility Analysis of Syndromic Surveillance using Spatio-Temporal Epidemiological Modeler for Early Detection of Diseases. Sinasabi rin naturang FASTER analysis na yung mga kaso ay maaaring sa pagitan ng 12,000 mahigit at 17,000 mahigit kung hindi naman masusunod yung public compliance sa minimum health standards. O narito tumaas ang COVID-19 positivity rates nationwide sa 4.1%. Ang naturang data ay kaparehas naman noong nakalipas na buwan ng Marso. Sa kabila nito, wala manong dapat ipag-alala ang publiko dahil sa NASA na natili pa ring less than 1 case per 100,000 sa populasyon ang average daily attack rate dito pa rin sa Pilipinas. Muling ipinaalala naman ng Philippine National Police sa kanilang mga tauhan ng pagsunod sa minimum public health standards matapos dumoble nga ang active cases ng COVID-19. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Roderick Alba, hindi dapat makaligtaan ng mga pulis ang pagsusuot ng face mask, physical distancing, paghuhugas ng kamay at pagsunod sa health protocols na inilatag ng gobyerno ngayong pandemya. Sa datos ng PNP Health Service ngayong Miyerkules o noong Miyerkules o ngayong araw, Hunyo 29, mula 14 umakyat na sa 27 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa PNP. Ito ay matapos makapagtala ng 13 na bagong kaso, kaya't umabot na sa 48,901 ang mga tinamaan ng sakit, habang nasa mahigit 48,000 ang mga gumaling at
129 ang mga nasawi. Samantala, umabot na sa mahigit 222,000 o 98.69% ang naturukan ng booster shot sa PNP bilang karagdagang proteksyon laban sa COVID-19. Samantala naman sa ibang balita, pinuri at lubos daw na pinasalamatan ni House Majority Leader at Leyte 1st District Congressman Martin Romualdez si Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa matuturing na outstanding and excellent service na ibinahagi nito sa bansa. Bukas June 30 ay eksaktong alas 12 nga ng katanghalian ay magtatapos na rin ang termino nitong si outgoing President Duterte. Personal na tatanggapin ng Pangulo sa Palasyo ng Malacanang kanyang magiging successor na si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Matapos natanggapin ng Pangulo si incoming President ay balik na ito sa kanyang pagiging private citizen o private Duterte at uwi na ito sa kanyang lugar doon naman sa Davao City. Ayon dito sa incoming House Speaker na si Romualdez, si Pangulong Duterte ay mahal daw ng maraming Pilipino na nag-iwan ng blueprint o legacy sa bansa kung saan nagawa nitong gawing safe, secure at connected ang Pilipinas. Sa paniwala pa nitong si Congressman Romualdez, ang Pangulo daw may tuturing na most accomplished leader na nagkaroon dito sa Pilipinas. Isa pa daw sa mga legacy na may tuturing ang hindi makakalimutan ay ang Duterte administration, ang programa naman na Build, Build, Build kung saan maraming mga infrastructure development ang nasa katuparan sa bansa at ang walang tigil na kampanya laban naman sa illegal na droga at laban naman sa kriminalidad. Tiniyak din naman itong si Congressman Romualdez sa panig naman ng House of Representatives. Sila naman ay magiging unwavering partners sa mga bagong officials na upo naman simula bukas lalo na sa may bahagi ng executive branch. Samantala pa rin ang DILG, patuloy pa rin ang pakiusap naman, doon po naman sa mga relihista, doon po naman sa makakaliwang grupo na naghahanda rin ngayon, kaugnay pa naman ng isasagawang pagkilos protesta, kasabay naman ng paglilipat ng kapangyarihan. At dito nga ay inaasahan nga rito ay ang mga otoridad ay nagkaroon na ng pagtukoy sa mga lugar na maaring mapuntahan nitong magsasagawa ng kilos protesta. Bagamat tiniyak ng mga otoridad dito na bibigyan naman sila ng lugar pero malayo ito doon po naman sa National Museum. Narito pa ang dagdag na mga impormasyon mula naman sa nakalap nitong si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, ito patuloy yung ginagawang monitoring ng national government, partikular ng DILG o Department of Interior and Local Government kaugnay sa mga ginagawang mga pagpaplano at pagkilos ng iba't ibang mga grupo na kumukontra kaugnay sa nakatakda na pagnumpa o kaya ay inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. At kaugnayan, Bombo Elmar, ay umaapela ang DILG sa mga leftist group at nilang mga supporters na gawing mapayapa ang kanilang planong sabayang kilos protesta sa mismong araw ng inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bukas, June 30. Sinabi ni DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya na nakarating sa kanila ang plano ito ng CBP, NPA, NDF at kanilang mga taga-suporta at di umano ay gagawin ang sabayang rally sa NCR, Baguio City, Cebu, Iloilo at Naga. Ang tanging pag-iusap lamang niya ng ahensya, huwag naman sanang maging magulo na magdulot ng pagkaantala o pagkaabala sa gawing inaugurasyon ang mga pagtitipon. Binigyan din ni Malaya na nakasaad sa batas na pinapayagan ang mga pagtitipon at pagpapahayag ng saloobin basta sa mapayapang paraan. Pakiusap pa ng kalihim o kaya undersecretary sa mga nagpaplanong mag-rally, huwag magpagitgitan o gumawa ng eksena para lamang udyukan ang mga pulis na kumilos para gamitin ang eksena sa kanilang propaganda. Ito ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Malaya. Ang pakiusap po namin sa kanila, please keep your protest peaceful. Wag na po tayong makipag-gitgitan. Wag na po nating gawa ng eksena pa ito na makikipag-gitgitan sila o gagawa ng kaguluhan. Sana po respetuhin nila yung naging desisyon ng taong bayan nung nakaraang halalan na ito yung duly elected administration ay papasok na, kailangan po magkaroon tayo ng orderly transition of power.
Yan yung bahagi ng pahayag ni Yusek Malaya. So asahan kasi bukas, Bombo Elmar, na marami yung eepal, yung eksena na magrarally laban sa inaugurasyon ni incoming President Bongbong Marcos. Lalo na yung mga galing sa tinatawag na makaliwang grupo na kahit sino pa ang umuupo na presidente ay talagang kanilang kinokontra. Bombo Elmar, Bombo Jane. Okay, Bombo Raymond, yung report po kayo ng umaga na babanggit dito na para naman sa bukas, iwala ito doon naman sa makilos protesta, ay susunduin itong si President-elect Bongbong Marcos, ang Pangulong Duterte, sa Malacanang, makasaysayang pagsakay sa isang sasakyan patungo ng National Museum. Ngayong araw, ang huling full day ng Pangulong Duterte? Meron pa ba siyang Bombo Raymond, mga schedule ngayong araw, Bombo Raymond? Well, meron pang schedule doon naman sa Villamor Air Base. Actually, meron ngayong hapon at bukas. Pero yung bukas pala ay wala pang malinaw na schedule ang Pangulo other than yung kanyang pagdalo syempre doon sa inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Pero ngayong hapon meron siyang courtesy o pag-receive sa isang panauhin, Bombo Elmar. Check ko lamang yung schedule pero we expect ngayong hapon, meron pa. Kumbaga, ito na yung siguro panghuli na aktibidad ng Pangulo. Maliban bukas, Bombo Elmar. So, tama ka, bukas ay magiging historic, magiging makasaysayan, maliban sa pagiging tradisyon, ay nakasad sa ating saligang batas, yung formal na pagkasali ng kapangyarihan. So, ang eksena, itong si President-elect Bongbong Marcos, pupunta sa Malacanang. Tapos itong si Pangulong Duterte ay i-receive siya doon. Tapos magkakaroon ng full military honors o tinatawag na departure honors para kay Pangulong Duterte na siyang outgoing president. Saka depende kung sa isang sakyan, wala pang malinaw, pinapinalize pa, Bombo Elmar, pero sabay sila na pupunta naman doon sa National Museum para sa inaugural o kaya ay inaugurasyon ni Marcos, Bombo Elmar. Tapos magkakaroon na ng pag-alis. Alis na si Pangulong Duterte at by 12 noon ng tanghali ay may bago na tayong presidente at siya na ang pupunta sa Malacanang. Doon ay magkakaroon naman ng panibagong parang honors, military honors para sa bagong presidente ng ating bansa. At sunod-sunod na yan yung mga aktibidad. Meron yung mass oath-taking o sabayang panunumpa ng mga bagong miyembro ng Marcos Cabinet, Bombo Elmar. And eventually, we expect baka lamang sa ating impormasyon, magkaroon ng first press conference bilang Pangulo ng Bansa itong si Bongbong Marcos at saka baka may anunsyo siya kaugnay sa kanyang first na executive order o kaya kauna-unahan na EO 001, Bombo Elmar. Sige, bukas muli imbitahan natin itong ating mga kababayan sa ating gagawing special coverage sa mga impilan ng Star FM at ng Bombo Radio Stations nationwide. Maraming salamat, Bombo Raymond. That's right. Hindi pwedeng palagpasin ito. Historic event. Lalo na ang pangalan na nandito, Bombo Elmar, ay after mahigit 30 years, nagbabalik Malacanang ang pamilya Marcos. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Abangan pa ang detalye, yung online news na Rappler ay tuloy na pinapasara ng Securities and Exchange Commission o SEC. Yan, iba pang mga balita, samantala muna sa mga paalala. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr., 17th President of the Republic of the Philippines. Maging bahagi ng kasaysayan.
Tumutok sa gagawing blow-by-blow coverage ng mga Bombo Radio at Star FM stations sa inaugurasyon ng susunod na presidente mula mismo sa National Museum sa Maynila. Hindi lamang mapapakinggan, mapapanood din sa mga digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Tandaan, sa Hunyo 30, araw ng Huwebes, simula alas 11 ng umaga, dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Radio Bombo! Sumantala pa rin sa kabuang 617,000 na mga kwalipikadong mga tricycle drivers sa buong Pilipinas nakatakdang makatanggap ng fuel cash subsidy sa ilalim ng Pantawid Pasada program ng ating pamahalaan. Ito'y sa gitna pa rin ng kasalukuyang naranasang mataas na presyo ng produktong petrolyo sa bansa, gayon din ang mataas na halaga ng mga bilihin. Ayon kay DILG Secretary Eduardo Año, ilalabas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang naturang ayuda sa 3 batches e-wallet accounts ng mga beneficiaries sa mga branches ng Land Bank of the Philippines at off-site payouts sa mga local government units. Mangyaring antayin na lamang daw itong mga benepisaryo ang notification ipapadala sa kanila ng LTFRB para sa iba pang detalye at impormasyon. Ayon pa sa DILG, ang ibinibigay na ayuda na ito sa mga drivers ay pamamaraan daw ng pamahalaan na magpakita ng concern at tulong sa mga kababayan nating lubhang apektado ng krisis sa panahon ngayon. Samantala, binalita rin naman ni Secretary Año sa tanggap nilang 766,000 na mga pangalan ng mga tricycle drivers na umaasang makakatanggap ng fuel subsidy. Mahigit 48,000 dito ay na-disqualify dahil sa kakulangan ng paraan ng verification tulad ng driver's license numbers, hindi kompletong impormasyon sa e-wallet o mga pangalang naisumite pagkatapos naman ng deadline. Samantala naman, pinagtibay ngayong araw ng Securities and Exchange Commission o SEC ang desisyon nito na ipasara ang online news company na Rappler. Ipinahayag ito ng journalist at CEO ng Rappler na si Maria Ressa sa ginanap na East-West Center Conference at sinabing pinagtibay nga ng SEC ang pagbawi sa Certificate of Incorporation ng Rappler at Rappler Holdings Corporation. Kwento pa ni Ressa, natanggap nila ang naturang masamang balita matapos silang abisuhan ng kilang abogado tungkol sa kumpirmasyon ng pagpapasara sa kanilang kumpanya. Sinabi naman niya na aapila sila sa desisyong ito lalo na't highly irregular daw ang naging paglilitis dito. Ang nasabing kautusan na may petsang June 28, ngunit ang isang kopya nito ay hindi pa isa publiko. Magugunitan na una nang kinwestiyon ng SEC ang Rappler's Philippine Depository Receipt na lumalabag sa foreign ownership restriction sa mass media sa bansa dahil sa probisyon nito na nag-aata sa mga Pilipinong stockholder ng Rappler na humingi ng pag-aproba sa Omidyar Network na isaan nilang paglabag sa absolute constitutional statutory prohibition and foreign control on mass media. Samantala, abay, patok ito, Dilan sa agaw pansin naman, itong sinasabi doon sa Antique na buwis buhay na kasalan. At may nakuhang report dito ang Bombo Radio Iloilo. Buwis buhay ang eksena sa isang kasal sa lalawigan ng Antique dahil sa halip na bridal car, sa backhoe sumakay ang bagong kasal, kabilang na ang buong entourage upang makatawid sa bumabang ilog. Ang ikinasala ay magkasintahang sina Ivy Alentahan Sareno at Reggie Sareno, pawang residente ng barangay Igkokok, Balom, Antique. Sa panayam ng Bombo Radio kay Ivy Alentahan Sareno, sinabi nito na matapos ang kasal at papunta mga ito sa reception, umapa ang tubig sa ilog kung kaya't hindi kaagad sila nakatawid at hinintay na humupa ang tubig. Ngunit makaraan ng isang oras, mataas pa rin ang level ng tubig baha. Doon na napagpasahan na hiramin nila ang dalawang backhoe na ginagamit sa pinapatayong tulay. Habang nakadamit pang kasal ang dalawa, sumakay ang mga ito sa backhoe at ang nasa 200 mga bisita upang makatawid. Laking pasasalamat naman ang mga ito na walang masamang nangyari sa buwis buhay nilang pagtawid sa bumabahang ilog para lang matuloy ang kanilang selebrasyon. Nag-decide yung aming barangay kapitan na sumakay kami ng bako at katiniling yung aking husband. Nag-decide na rin na sumakay kami ng bako upang makatawid ng maaga dito sa aming reception kasi ang pasado alas 12 na at malilate na po sa
reception ng aming yung aming mga ninong at ninang. Medyo nakaramdam po ako ng kaba at takot sa aming pagtawid doon sa ilog. Ang bride na si Ivy Alentahan Sereno. Mula dito sa lalawigan ng Antique, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! 30 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Sa NBA, balak umano ni Los Angeles Lakers superstar Russell Westbrook na makuha pa rin ang kanyang $47.1 million na option para naman sa darating na 2022-2023 at bumalik pa rin sa koponan. Ito naman ang kinumpirma ng agent ni Westbrook. Anila ayusin nila ang mga dokumento lalo na at merong deadline si Westbrook hanggang Huwebes na lamang para sa kanyang options. Si Westbrook ay isang 9-time All-Star at 2017 NBA Most Valuable Player, ay nasa final season na ng kanyang original 5-year, $206 million contract. Doon po naman sa NBA sa ilalim pa rin ng Lakers. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita sa ating Bombo Network News at live nationwide worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Balita kaga impormasyon. Isa karon sa pag-unahon naton imbukada sa aton sini nga pagpanglagad ribanwa ining pag-aprobar sang sangguniang panlungsod sa agreement, no? Or lease agreement sa tunga sang city government ni Mayor Jerry Treñas. Paghatag siya sang authority sang sangguniang panglalawigan or panlungsod rather nga mag enter into a lease contract sa pag-redevelop karon sang duha ka mga mayor o kung mamalaton dako nga mga merkado driya sa probinsya sa Iloilo or sa syudad sa Iloilo. Ining Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market o kung super. Nakitaan diri sang City Council nga advantageous ini para iya sa city government. Sa aton sini makabumbok kay tiway na kuno sang pagabayaran sino kung pagwaon sini nga pondo kag this is a 25-year contract kag pagkatakop sa 25 anyos nga kontrata ang pagdumala sa duha ka mga dalagko sini mga merkado ang igabalik iya sa city government. Ano pag ilang iban sini nga nakita diri iya sang sangguniang panlalawigan or panglungsod mga kabombo, partikularmente sa bahin karon sang Committee on Slaughter or Markets and Slaughterhouse sa paghatag man sang go signal sa kay mayor nga magsulod na sa nasambitan sining kasugtanan. We have on the line Iloilo City Councilor Eli Estante, ang Committee Chairman on Markets and Slaughterhouse. Kagawad si Bombo Cham. Live ikaw sa Bombo Ray sa Uto. Maayong hapon, sir. Well, mayong hapon kay Bombo Cham, kag mayong hapon man sa Tagkulamati, isang imo programa. Ang inyo sining katapusan nga sesyon kagapon sining adlaw nangin mabinungahon isa na diri amo iya ang hatag sa authority sa kay Mayor Jerry Treñas to enter into a lease agreement sa SM Prime Holdings. May kantanan sa redevelopment sang duha ka mga dalagko sining merkado diri sa syudad. Ano mga nakita ninyo diri nga kayuhan Councilor Estante, sir? Well, i-flashback ko gamay ang aton istorya. In fact, this is a long overdue project sa siyudad sang Iloilo ang pagpatahom sa aton Central Market kag sang supermarket. In fact, nasugodan na ya ang manugsugod na ang lapas sa Mandurriao kag ang Arevalo kag ang Harubig. So naghatag sang isa ka unsolicited proposal ang SM Botabalon, a written proposal for a new or innovative idea maging igin submit sang SM on the initiative na offerer for the purpose of obtaining a contract with the government. So karon daw interesado man ang siyudad sang Iloilo
they nagsugtanay kag nag-create sang isa ka PSC upon Public-Private Partnership Selection Committee na ginabugusan sang pilayan naton ng mga department heads sang syudad na pak ang nagpungkupirmi as presiding officer si Atty. Quintin Magsiko sang City Legal. So tanan nga department is under sa iya para at least ang tanan nga mga tumod nga mga kinanglanon sa pag-negosyar sa financing, sa planning, sa design, sa local economic, ara na tanan. No? So, ginsugdan ang PPC and to sum it all, daw nangin successfully negotiated ang terms and condition sa pag-redevelop sa central market and terminal public market na santo sa unsolicited proposal sa SM Prime Holdings Incorporated for a lease agreement. So diri karon kay kinanglanon ang pila ka mga authority sa kay mayor. So ginhuman ini tanan when pak nami ang negosasyon sa magtimbang nga bahin when pak tinatagan pa sa Chimpo sa pagpatigayon sa mga site visitation sa gina-undertake sang SM nga mga PPP nga mga merkado. So ginpasulod ang ang isa ka authority na itugyan sa kay mayor sa pagsulod sa sining mga agreement. So kahapon patapos ang committee hearing naton sa nagligad semana, din pasulod naton ang kagahapon dinaprobahan naton sa konseho ang aton sini chairman's report na ang nagbugo sini gin-refer sa Committee on Market and Slaughterhouse and at the same time sa Committee on Engineering and Infrastructure nga isa lang po nga among chairman mismo sa duha committee. So nag-come up karon na sa aton nga pag plastar sinitunan sa paglantaw pag-scrutinize ng ila sini nga mga negosasyon nagwa nga ginaprobahan naton ang pag-akseptar kag pag-approve sa tender documents for lease agreement for the redevelopment ng public market o terminal public market which is successfully negotiated sa PPP Selection Committee kag sa SM Prime Holdings. Sunod, gin-recommend mo naton sang issuance sang tender documents to allow third parties to submit comparative proposals to an unsolicited proposal of SM Prime Holdings during the competitive challenge or Swiss challenge stage. Kag otorisahan si Mayor na mag-enter and sign a lease agreement with the prospective proponent with the best responsive proposal for the redevelopment of the two markets. Sa number 2 ngayong competitive challenge of Swiss challenge, bottom balon sini na once na-approve na ini ang negosasyon between sa SM kag sa syudad, not necessarily niya iyan na ni na ang ma-interesar na pag magsulod sa PPP amo na ang proponent ang SM Prime Holdings. Pero once ma-approve ni i-publish ini for i-challenge or Swiss challenge bottom balon publish kung bala may interesado pa may iban nga mga partido nga magsulod kag basi may makabenepisyo pagiddugang ang syudad sang Iloilo sa santo sa unang negosasyon sang proponent. So lato-lato naton ina kahit na tigayon na naton matagan sa authority ng mayor. Once nga way na sa mga challenge then makasulod na kag makasign na sang lease agreement ang prospective proponent na may best responsive proposal for the redevelopment of central public market na Bumbochang. Okay. So, sa sinibala nga mga ginlantaw sang imo sini nga committee ba kagawad istante sir although nga may ara naman sang assessment ini with the City Legal Office but ang aton sinadriya nga luyag nga malantaw karon makitaan ano bala ka mahambal naton ano bala ang ganaron sang syudad sang Iloilo, lakip na diri sang pumuluyong sang syudad sang Iloilo pananglitan nga ti
matigayon iniukon ng ginbasihan mo man nga rason para nga magpasar sang resolusyon nga tinagahatag sa kay mayor sang authority agud nga mag-enter ito lease agreement kagawad? Well, naman nasambal ko anong issue. This is about the long-felt need na i-redevelop ang Iloilo Terminal Market na mas kilala sa tawag natin lang super, amo ng terminal, kag ang Iloilo Central Market o kon sadto ginatawag Kinda Mayor. So ining mga baligyaan ng institusyon na sa atong syudad. For decades, ining duha ka kinda among nangin principal driving force sa ekonomiya sa syudad. However, samtang naga-progress in development, daw nabilin na sa kita sa tabtaban, bangod sang dalagko, nga mga malls, kag pagsaylo sa atong mga business districts, palayo na sa city proper. Na kung tanin, nag-cater kita sa kunway pa ni mga dagko nga mong sadto, makakompetensya kita kayong kalabanan sa Central Business District na ton, diri sa may Isnart, sa may Albiger. Dira nagakadto ang tao. Pero bangod, sa development sa syudad, madasig kapag develop sa syudad, dalagko na nga mga malls na datindog diri, mas ito nabilin na sa taban ang atong merkado nga kung kaysa kadamo na sa reklamo sa mga market vendor sa sini mga areas na daw kulang na kag mahina na ang ila sini nga ganansya. Kamadugay man nato nandom nga baguhon ang supermarket kag ang sentral, alin pa ni sang nagligad pang administrasyon no, ining damgo wala gid marealisar. Bangod ang syudad wala sang nagakaigo nga pundo para i-redevelop ang inang nabitang merkado. Subong ang oportunidad sang gindamgo nato na realize na. Bangod sang isa ka private company nga nag-offer sa pag-redevelop sang duha ka mga market naton, pinagi sa tawag nga PPP o kon Public-Private Partnership. Amo tong hambal ko, ang PPP selection sa syudad, nagtuon sini, nag-meeting, umalin pa sa itong ligad nga Hunyo, nagtingob, kag tub-tub nakalabot sila sa negotiation stage na nagnegosyar na sila face-to-face sa SM Prime Holdings, kag ang tanan nga ginluyag sa syudad sa Iloilo nga matabo, ginsunod man. Ginsunod sa SM. Parehas ang linibo naton nga mga vendor sa super, kag central market, kahit ang aton terminal market, may 1,625 ka vendors including transient. Sa central market naton, may 1,166 vendors including transient. Ang hindi ma-displace. Di na pasiguro ini sa syudad. Ang tanan naton nga mga vendors, sa mga nang paabot nila, sige basi kung hindi na tayo kabalik. So, ang offer sa syudad sa SM, gin-plaster sa negosasyon, kung pwede, hindi gid matandog ang vendors sa sulod sang central market sa tagsang Iloilo Terminal Market. Kagiri pagid, ginasyur naton, una bes ang super kay central mangin moderno nga baligyaan parehas ka mga mall nga nagalapta di sa syudad, and they will be built without cost to the city. Bisan 5, hindi makagasto ang syudad. Ang kontrata has a 25-year validity. Bottom balon, after 25 years, mabalik sa syudad ang bugos ng pagpanag-iya sa nga merkado, subject sa renewal sang lease agreement kon wala sa may mga problema legal nga magkalanabo, pwede liwat nila ma-renew for another 25 years. So, isa pa ka benepisyo sinidere ng tanan-tanan ng naging plaster sang PPPSC na kung pwede ang tanan ng mga bona fide residents and qualified residents na luyag mag-empleyo, amo ang prioridad. Dason, hindi ila matandok, patigayon nilang i-preserve ang cultural heritage ilabi na gid dira sa bahin sang central market. Okay. So, na-mention nimo nga hindi pagtandugon isa sa mga ginlay down gid kag upfront nga gid pastar sa city government with this PPP or public or private public partnership nga hindi pagtandugon ang mga vendor
sa sulod sang duha ka mga merkado sini kagawad. How about ining mga stalls kay hindi malipod sa ibalo may mga kapihan na dramo, may mga nagabaligya sang mga ining mga souvenirs kagaiban sini nga mga ang mga material na mga raw materials amot ko na mo insakto akon sini nga term. But anong matabo sini sa iya kagawad? Well, basta legal ikaw nga nagapanag-iya sa Cusco, ginabayaran mo ang iya siniyang amoroso, ang matudtuod yang taga-syudad sang Iloilo, wala mo ginaparintahan, wala mo ginbaligya, way mo ginwave ang right mo, ikaw ang naga-plastar sang imo tiyang Cusco, hindi kanan hindi gid sila yang matandog. Hatagan gid sila yang priority. Aha. Tip paano abi karon for example given this situation karon nga may pandemya kita iban sini iya nga mga vendor dira may pwesto sila nagauyat sini sila ang bona fide owner abisang stall or kung hindi man owner sila ang naga-renta sila dira now sang pagpandemya pigado ginegosyo tikeng isa ang tupad ko to gusto yung mag-extend sa iya siniya nga negosyo ginparkilahan ko to sa iya. What will happen kagawad instante, sir, na tandog wala naton ining mga kasubong sa nga sirkumstansya? Kung pwede bala ina sa ulihi? Well, when in fact, turugay na naging revalidated na sang local economic enterprise ang tanan-tanan niya nagapanag-iya sang stalls. Kag nasanto ina sa aton Iloilo City Market Code na kung hindi ka naluyag sang imo pwesto, since ang pwesto nga ginatag sa imo is only a right and not a privilege, ibalik mo ina sa siyudad sang Iloilo. Kaya ang nagapanag-iya sina, siyudad sang Iloilo, kag hindi mo ina, pwede iparintahan, pwede ibaligya, pwede nga isaylo sa ibang nga tao nga wala sang pahanugot sa bahin sang tag-iya. So, ang matabo sila dire, kung ang tupad mo nga stall, ginarkilahan mo kay naputo, abi, butang tamos na, naputo ang imo siniging tupad nga negosyante, later on, kung ano iyang nakapartiniser lamang sa imo, amo lang na iyang espasyo o ang lugar nga ibalik sa imo, kagawad, when the time comes sa sining PPP? Yes, basta ang lugar nga ginapanigihan mo subong, way pa maplastar sa report kon pila ka square meter ang plastaron basta accommodated na sila tanan when in fact may mga bilin pa nga mga stalls which is considered as a rentable space no may mga rentable space pa nga iplastar sa sining nimbitan nga merkado so kung ara kaya nga daan sa sulod sa merkado ang nabutang gid sa bahin sang obligation or undertakings sang winning proponent, it shall ensure that no existing tenants at the CPM and TPM shall be displaced. Aha. So, amo na yang klaro dira sa Yes. PPP negotiation. Yes, Kagti ginbaton man ini sang SM Prime Holdings. Yes, kung waining baton, di naman butang sa ila siniyang negosasyon. Naging padala sa bahin sa aton nga pag-endorsar. Kaya tiyan mo lang yung ginalantaw naton kung may ma-displace na mga vendors. So nabutang gini kagin ayo giniya sa syudad. Na kung pwede, ensure naton that no existing tenants ang ma-displace na nag-occupy na gadan sa CPM. Kag isa pa, it shall ensure the preservation of the heritage structure at the central public market. Kag why isang discrimination against the employment of senior citizens and PWDs or persons with disabilities. Kaya may magyan kita dira ya kagawad nga may disability pero eksperto sa pagpanahi. Isa lang naganit Elia. May mga musina. So, lakip na din sila sa may assurance na hindi sila madulaan sang plangabuyan. Yes, Okay. So, athag naman ini sa mga stakeholders, particularmente sa mga vendor, kagawad?
Yes, naman ang pagkaara ako sa magtipon ang presidente, si Mr. Donasco sang Central Market, si Dante Mangalisan sang supermarket, ang ilang mga grupo, ang asosasyon, na okay sila. Okay sila basta way lang sang may ma-displace na mga vendor sa sulod. Kag galintit yung isa, you are thinking of a negative na base siya pagsulod sa SM, mamerdihan kita da. Ang OTT, nami ilabaligya. Pero ito silang naton nga depende niya sa disiplina ng tao. Nanpak sa SM may ilagsyon sila nga overhead cost nila ya. Kaya silang nag-manage sa silang area. Mas bulubarato silang kuya ang merkado. Kaya ang merkado, kung makalimpyo ini, manami na ang tanan-tanan, kooperar, patiho lang nato ng Iloilo Market City Code, ang dos and don'ts nga hindi dapat hindi dapat himuon sa sulod sa merkado, builugan ini tanan. Bangod siling ko ang merkado, preska ang kinabligya, kag barato na, may ayo pa. Daling kiti kung kisa, kung barato na may ayo pa, kung isa siling nila ang kiluhan naman. Hindi, amo na ganis ko dipindi kag disiplina lang. Para at least ang tao magabalik kung maayo lang atubang naton sa aton customers na at least matinlo aton stall, honest kita sa aton baligya, may disiplina kita kagara tanan. Aha. All right. Speaking sang kiluan nga diferensyado, luyag ko ipalabot sa imo sini kagawad kay base ko na bulig man inibala sa pagadiho naman or may mga amendments or kung ano man dirang sarang nga mahimo sa bahin iya sang lehislatibo, may kilala mo man gani, di ko lang pag-mentionar ang pangalan, but nagbakal 2 kilo sining buyon bla sang baboy ginpahurno yun sa may Los Filipinos, sang kilo to sang manughurno 1 kilo kag tunga lang, sining nagligad lang ang mga sinimana. Basi kon na mapasiplatan man nila naton later on kagawad distante, sir. Okay, may ara ng kita anti-fraud department division nga mong patigayon sinitikan mo kita ni sa mga vendors ng kooperasyon mo. Budlay mabakiruhan ini sila tanan. Nga kung waay sa may nag-inspection, ala sige Manila kuha sa oportunidad. Dani alalangay lang bala para at least kung anong presyo nga ginatukos mo, amo man ang presyo nga dapat mo dalhon sa balay mo. Okay. Sige. Kagawad, looking forward sa dugang paginsining nga mga improvement sa mga masunod paginsining iya nga mga inadlaw na sa pag-umpisa sang last term mo na ni kung second term pa lang kagawad distante? Last term na. Last term na? Oo. Oh. Pagkatapos ang last term, dugay pa man to, matapos 3 pa mga tuig. May plano ka mag saka-saka ba si kagawad distante? Nabuot po siya mo. Amo na ikaw, nabuto, number 11 lang tayo, plano pa ta. May number 10 gani nga, hindi pa siya kabat. Di ko na pag-diretso na. So, nga ito nagid lang ni Bumucham, na ma-plaster kag i-publish ni Force Use Challenge. Kung bala may ara pa sang interesado, tanto sa negosyasyon man nga na dihon, kung basi may harap pa yung interesado, kag nami pag i-offer ya na makabenepisyo ang syudad, who knows, basi kung mapilian siya, or kung hindi na, sige na ang pagdiretso na sang aton siniya nga pagpa-construct, redevelop sa Central Market kag sa supermarket. Salamat gid Vice. Salamat gid City Councilor Eli Istante, sir. Kay ganisi mo karon si Jeffrey. So madamong salamat kag maayong hapon gid sa tanan. Deriwabit si City Councilor Eli Istante. Ang pranawa ko bisiya do ngayon sa magpungko sa nobla. Sa tubang da nga mag hampak-hampak sang gable bla. Agawan. Pariyo naman lang kamo nga mga last termer da. Anyway, drudugsing tala na kay kagawad distante pero way kimok balo basi ko na muna yung
din pagid bibi mapadulong sila dira, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, ang public market kung balik-balikan naton mga tinuig nga kung sa diin daw halos napabayan ini. Umpisa sang kumadumduman nyo pa 10 years ago nga halos ginbaliswa naton ang duha ka merkado publiko kag didto usbong ang mga kontrobersiya nga nagaputos sini. Fast forward, tido dire lang kita nakatilaw sang amat-amat nga ginbag-o, ginpatahom sang tsimpo ni Mayor Jerry Triñas na katya mo ning promisa yes pumuluyo mo sa aton sini magkabombo. May kaygayunan subong nga mas mapatahom pagid kag manginkonvenyente matinlo with this PPP. I-check nato nabi kay Mayor Jerry Triñas si balontang iya sini nga reaksyon sa pag-aprobar karon o paghatag siya sang authority sang City Council nga ma-enter into lease agreement. Mayor Triñas, sir, good afternoon. Si Bombo Chamini Live, ikaw sa Bomboanay sa Udto. Welcome, sir. May ngapon gid Bombo Cham kag sa aton tanan nga tagpalamati may ngapon gid sa ang last session kagapon sang City Council gin-aprobahan nila ang authority, no? Ginatagay ikaw sang authority to enter into a lease agreement with the SM Prime Holdings Incorporated para sa sining pagduso na sang private public partnership Mayor Jerry Triñas sa pag-redevelop sa aton siniduha ka mga dalagko nga merkado sa syudad sa Iloilo? Oo, amo ni ang aprobahan sa City Council ang offer sang SM Prime para nga ma-arkila sang duha naton ka dako nga mga merkado. Naibalaan sang aton nga pumuluyo nga ang mga gagmay nga merkado naton ang Harobig, ang Lapas, ang Mandurriao, ang Arevalo, ara na subong sa different stages ang construction stage, no? Kag ang ang Lapas dutay naman lang ginapaobra para makasaylo ng mga vendors, kag kung makasaylo ng mga vendors masugod ng demolition and so on and so forth. Ang central kag ang terminal market hindi kita gusto nga mabilin man sila. Ang aton nga prime consideration ang aton nga mga markets matinlo, convenient, safe kag may ara nga ang aton nga pumuluyo nga makakadto to nga daw may ara man sila nga security nga daw ang tanan nga diri matinlo man kag barato pa. Amo na nga gin-offer tayo sa PPP. Madugay na ini nga gin-offer sa PPP and malawig na proseso ang ginagyan. Pero finally kagapon may ara na kita authority para nga magpirma sang offer sang SM Prime kag sang approval sang offer sang SM Prime. Ang proseso nga sundon ta may 15 days pa na nga publication, no? So ginahulat lang namon ni ang resolution. Kaya ang resolution nga ini nga lin sa City Council amo ni ang ipa-publish naton para nga masulod sa 15 days nga Swiss Challenge. Ang Swiss Challenge ni ginatawag para nga kung sino pang interesadong investor nga mas maayo nga offer may chance nga maka-offer within the 15-day period. So i-publish na ni ang ini nga offer para nga ma-proceed sa 15 days nga Swiss Challenge period. Tulo ay naging man siyang
mapagwa sang offer nga mas maayo, then i-proceed ta ni dayon ang SM Prime Holdings nga offer. Pananglitan abi Mayor Trenyas nga wala na sang may mag-offer pa or may sulod sa Swiss Challenge. Madayon na ni ang plastada, anong starting point naton diri sa PPP, Mayor? Kung wala na ni ma-offer kag masulod sa Swiss Challenge, then mapirma kita sa kontrata. Pag pirmata sa kontrata, masulod na dayon ang tanan nga terms sang kontrata. Ang ginalantaw ta, no? More or less nga ginatag diri sa akon nga period, may 2 ka bulan para sa planning, preliminaries, project, budget creation, pre-engineering, concept design. May 8 months nga design phase, design development, design workshop, construction documentation, detailed budget, building permit. Tapos ilan nga bids and awards, 2 ka bulan, kag 10 ka bulan para sa construction phase, piling, etc. No, kung may pile driving kuno may dugang 3 to 4 months. Pero ang construction phase total is mga 2 years plus 3 to 4 months. Okay. So, Mayor, do gusto ko makita bala ang tawag singa ni, do gusto ko ma-imagine ano ay ibilog ni siya, bali demolis anay ang bilog nga structure or amo man gyapon ang structure, may mga nagakigo lang sining face by face nga i-construct iya sang SM Prime Holdings. Ang akon insindi daw demolish gini tanan, no? Except ang aton diri nga heritage area. Ang heritage area niya preserve ini, i-restore kag i-preserve kay dala na sa aton nga mga ordinansa kag mga layi nga i-preserve naton ang historical kag cultural heritage. Ang heritage na sang Central Market, amo na di siya do markings niya diri Mayor nga nagatubang sa may Maria Clara area. Ang diri gatubang sa Maria Clara. How about ang sa Iloilo Terminal Market, sir? Ang Iloilo Terminal Market wa na isang heritage area. Okay. All right. Speaking sang negosasyon nga isa sa mga pag-preserve sa cultural heritage, ginlay down gid sa city government kuno nga dapat waay sa may ma-displace nga vendor, Mayor, amo ning ginplastar yung gilayon sa SM Prime Holdings sa pag-upisa pa lang sa negosasyon. Waay ma-displace nga vendor amo na sa terminal market gani. Sige pang award naton. Kagapon may 40 naman kita nga gin-award. Sang una to do may 37 kita nga gin-award ng mga stallholders. And we will continue to do so, really to make sure nga ini sila nga mga stallholders makabalik pag tapos na sang aton market. All right. So dako gining bintaha karon para sa city government, di lang kay sa city government kunti sa pangkabugusan nga pumuloy sa syudad sa Iloilo, sir. Dako ni nga bintaha kay para sa akon ang PPP nagahatag tsansa para sa aton nga ara sa gobyerno nga ang private sector among gaobra at no expense, no. Amo man na tani ginatulod taman para sa PPP ang aton nga slaughterhouse. Unfortunately, hasta subong daw ay gid sang interested party, no. Amo na nga base ma-proceed na lang kita sa aton nga pagpakayo siyang aton slaughterhouse kay hindi kita kabiya nga amo lang na Japon ang aton slaughterhouse. All right. On the other hand, Mayor, luyag ko lang magkuha sa imo man sining reaksyon. Kagapon na interview ko diri si City Councilor elect Plaridel Nava kag sang o-taking ceremony nyo sa nagligad sining Lunes. Nagpalapit siya kuno si mo, nagkamusta even si Madam First Lady Rosalie Trenyas and the rest sa imo sini mga kabataan
also with City Councilor Miguel Treñas and Raisa Treñas. Nagpangamusta siya sa inyo, Mayor Treñas? Yes, that is correct. And I welcome this move of Councilor Nava. We are hopeful that this will continue. Ano imo reaksyon na Mayor sa statement ni Councilor Nava nga he is willing to be a big brother sa City Council kuno para sa mga newbie nga konsihal, particularmente sa kay Councilor Mig sa Treñas, Mayor? Well, I do not see anything wrong with that. Okay. Sige, Mayor, thank you so much for your time. Ayong hapon sa imo. God bless. Thank you, Gid. Kang may hapon, Gid, sa tanan. There you have it, si Mayor Jerry Treñas sa pagkumpirmar sang mayong balita. May kantanan sa sining amat-amat na nga pag-proceed sa private-public partnership sang aton siniiyang nga mga merkado. Sa aton sinikaron nga mga kabombote, may 15 days sa publication pa ini. Kag mayara man sang Swiss Challenge, no? Nga kung sa diin, basi kung may investor pa dira nga willing nga mag-offer sang mas maayo pagid iya sa city government, at pwede gid makonsiderar. Pero pagkatapos ini banwa, diri na kag mag-umpisa, no? Matapos sabi ang 15 days publication kay Swiss Challenge, no? Masugod na sa pagpirma sang kontrata, and then mag-oo na sa sining redevelopment sa bahin karon sang duha ka mga merkado. So why kuno sang vendor nga ma-displace amo niyang assurance from the city government sa aton sini karon nga mga kabumbo. Kon balik-balikan ta pabala sa nasiling ko na do mga tuig 2010 pasaka sang baliswa baluskay ta ang Iloilo Terminal Market kay Iloilo Central Market. Kaga dito musbong ang tuman ka baho siniyang kontrobersiya nga nagklinabo nga may mga arkabala nga wala nagasulod sa kaban sang gobyerno, may mga nagtindog iya asa do kasubong ng tigbatas. May kaugalingon nga ginkabig ang iya sini kaugalingon nga administrador sang Central Market kag Terminal Market o kun super nga ang mga arkabala, ang renta sa iya ni nagakadto. Why nagakadto sa syudad sa Iloilo, sa kaban sang gobyerno? Dito na mga kabombo nag-umpisa nga nag-igod ang aton sini nga mga public market, kag dito man umpisa nga nagparalagyo ang mga vendor dira. Kiti bastante or nagabayad man sang arkabala, nagabayad man sang ila sini nga mga Jews. Pero nakibot sila nga why gidya sang improvement or why sang may nagabalik sa ila. Katulad na gid lamang abi sa issue sang pagpakayo sa mga atop, issue sang drainage. Ang ining issue sang drainage tuman ini kakomplikado banwa. Pero sang uli bisan flashing why gid gani. Nga kun isip-isipon ta libre man lang na. Pila man lang iya magsulat abi sa Bureau of Fire Protection. No? Sa City Fire, si City Fire Marshal nga i-flashing tanada sa nga tubig tapos limpyuhan kada simana, so on and so forth. Pero why sa Malawi nga tion amo ini ang nangin cancer, no? Sa duha ka mga merkado. Now here comes karon sang panibago sini iya nga pagdumalahan nga even before nasaksihan man kung ano ang sitwasyon dira iya sang mga merkado naton. That is why nga gintuman sini nila ang ila sini mga pangako. Sino nga sila ni? Si Mayor Treñas kag si Congresswoman Barunday. Ng pangako sini nila i-improve ang mga merkado ta. Kaya rin na nagtupa na sa ton sini mga kabumbo. Kag ining panibag ko nga balita nga ipaydalom sa private-public partnership. 20-year validity. Why sang gastuhon or 25-year validity after 25 years? Balik sa syudad. Ang pagdumalahan, subject for renewal sa aton sini mga kabumbo. Kung ma-renew sila, sige, balik liwat sa ila.
ang pagdumala. Pero sa gyapon, no, ang merkado iya ang mamanage sila dira Banwa at hagman amo iya ang city government. Oh. Ti gusto sang syudad sang Iloilo sa aton sino mga opisyales nga mangin moderno man ang aton sini nga merkado. Kitikon lang taon mo sa mga nabisitahan ko iya nga mga merkado publiko. Bisan di na ta magpalayo mambal pa ko tani kadto ko tos binalbagan gahumlad to ya banig ang vendor sa salog sang ila si merkado mo. Ha? Gumlad to ya banig kag nagapiyong-piyong. Abot ko tos merkado sang binalbagan ano tong tuig. Abot ko to mga launay midya. Gahumlad to ya bumbokres. Gahumlad to ya kabanig. Ang vendor sa salog sa nga ila sini nga merkado kay man ka tinlo mo. Oh. Tiyan mo man ikuntani ang gusto naton nga makitaan. Pa Santa Barbara kabla kay tinlo man to ila sini nga merkado. Oh, din pagini mga merkado hindi na ta magpalayo, din pagini nga mga merkado ang matinloaw. Sa aton sini magkabumbong nga tiway sang may ginagausbong nga langtong baho. Oh. Basi pa lang ma-achieve tayo then later on, makadugang man sa paghatag sang kay gayunan nga makanurugusyo gamay, makauruin ka maton sini nga mga kabumbo diri sa syudad sang Iloilo kon matahom kag malimpyo, konbinyente, kag ti makakumpit man sa iban sini nga mga market or merkado ang duha ka mga dalagko sini nga mga merkado publiko diri sa syudad sa Iloilo. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton ining LPT-RPO GC8 bala ka mga tawag singani GC8 ka mga ginpang revise nga mga ruta. Diskusyonan tayo ni tumuron ta kung ano nga mga ruta ini. Lakip na diri Banwa, problema karon sang mga opisyalis dito sa may distrito sang Mulo, particularmente sa San Juan. Makbataan naman niyo. Doay sa duwa nag-apply munong kag masami nagahinabuyan na isang bato. Ang inapatihan mga miyembro naman isang gang. Lakip na karon Banwa ining fuel subsidy. Oh. Sang mga tricycle driver, ipagi naman kuno sa LTFRB. Sadto abi ko nay kun sa local government unit Subong balik naman sa LTFRB ang bali ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Balikan nato ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang nagakontain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang
ang blood circulation nga naga-maintain ang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani,
Protektahan ta ang aton nga planeta. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag balibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinaling nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kondilirium. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit. Philippine Standard Time, 26 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. Standby sa aton sining mga kabombo yari karon sa aton sining linya ang Chief of Police sa Police Station number 1. At the same time, spokesperson sang Iloilo City Police Office, si Police Major Shelamay Sangrines. Ano ang latest bala sa sining monitoring nila sa serye, no? Sang hinabuyanay sa bato sa mga pamatanon sa may distrito iya sang Mulo, particularmente dira sa may barangay San Juano. Kag may mga na-monitor pagin sila bala nga nagasugod naman nga magbalik ang pagsinabad, pagpasaway sa mga minor de edad. Aran si Major Sangrines. Major Sangrines, ma'am, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Maayong hapon. Mayong hapon, Bombo Cham. Kaga maayong hapon, maulanon nga hapon sa tanan nga tagpalamati naton. Alright, Major Sangrines, ma'am, nakalabot na bala sa talatapan sa Iloilo City Police Office ining insidente sang pagbatuhanay, habuyanay sang bato sang mga minor de edad sa distrito sang Molo, ma'am? Gamonitor gid kita, no? Bombo Cham, kay ti labot nga hepe kita subong sang Station 1. Kabalo ka dugay gid kita nagpungko nga Women's Desk Chief sang ICPO. Kag isa kita sa mga nagpanikasog kag nagbakabaka nga implement ang Project Bong Anay o kon subong ginatawag na nga Batang Pandilya para ma-address ining problema naton sa pamatanon. Kadako ang nabulig sadto pero ti isa na siling kuto sa mga nagliligad pa. Ang challenge na dira is dapat sustiniron gid
Kay ang aton mga pamatanon na hindi na iya madula, sige-sige na iya. Ang aton subong matipon, ma-reach out nga mga kabataan, magdululugang ng edad nila, magdalalagko, magtalarong ni, magpalangasawa, magpalangabuhi, may nagasunod, no, nga mga kabataan naman. So in place na ang programa, so nakita ko, naobserbaran ko based sa akon assessment, hindi lamang diri sa sa City Proper District, kundi subong gidya ang mayor nga concern nakita ko dira sa bahin sa Molo, no, sa Molo District nga to dapat gidya tutukan, no, ang kabataan, or else mabalik naman kita sa mga palaligban naton kaglibog sang ulo sang una nga nakita naton ang mga kabataan daw nang naga-involve na bala sa mga insidente diri sa siyudad sang Iloilo. All right. Sa inyong monitoring, inibala nga mga kabataan ang miyembro sang kung ano man nga gang nga nag-exister diri sa syudad, Major Sangrinas, ma'am? Well, bumbot siya na sa kadugayon naton dira, no, sa pagano sa mga kabataan ngani, ang grupo-grupo hindi gid madula, no, kay kabahin ina sa ilang sa ilang growth nila and development sa stage bala nila sa muna pang edadon. Hindi gid madula ang paggrupo-grupo kag nang lang masiling kabla nga ati nang pila lang slak bilog mo tukod-tukod sila sang grupo amo na ni dayon gang na ni daw mo na bala daw because nga ti sa ang nakita naton majority, no, ang common balaan sini nga denominator nila is sa mga kabataan naton is kulang gid sa parental guidance bala, parental supervision ka guidance, and ang common ni sa ila is kulang gid sa atensyon. Gani nga kung hindi naton ma-address ina ang tendency sang kabataan magwagid kag magsik sang kuan bala sa ila grupo sa mga peers nila. So ang lain lang tira kung makaupod sila sa grupo nga sa diin ang grupo nila hindi lang grupo-grupo nga pangamigo sa kayuhan, kundi makaupod bala sila sa grupo nga makasiling ang ila pinsarya, grupo-grupo nga timagang na kita kag ang gangan niya daw maidihon sila or ma-involve sila sa mga kinagamo bala kag nga siling nga ma-headline sila or ma-highlight sila. Okay. So sa karon ano ang lihok na nakaistorya na bala ikaw sa mga concern nga Chief of Police regarding this matter, Major Sangrinas, nga ti hatagan man sa nagakigo nga pagtamod kay ti isa na siling na naton, isa ikaw sa mga pioneer sa naghatag man sa nagakigo nga pagtamod sa sining pagka-engage karon sa mga pamatanon iya sa problema man diri sa syudad sa Iloilo, kuning mga adolescents bala o kung ining mga teenage nga in conflict with the law, Major Sangrinas? Well, actually bumbot siyam naguna man kita sa mga dati naton nga mga tao, no, kag sa personnel naton mismo dira sa mga nanay pulis ta bala, sa mga women's desk investigator naton nga magdoble anay subong sang ilang effort nga ipang bisitahon kag pang reach out ining mga pila ka mga kabataan naton sa mga kabarangayan nga kung sa diin na fall sa ila distrito or ila estasyon. Pero ti kung tanawon mo bumbot siyam sa matuod-tuod lang, no, ang una-una gid sini diri nga ginaano nakon concern nakon is aton nga mga ginikanan gidya munang ginaapilar sang ICPO nga ang mga ginikanan tapalihog lang ang tutukan gid naton ang aton kabataan kag ang aton nga obligasyon, no, sa ila kay hindi lang gid ni namon kaya gidya bumbot siyam, no, nakita naton bisan anon pa ni naton kang waswas tudo sa implement sang kapag sustain sang programa naton, pero kung ang aton nga mga ginikanan majority sang ginikanan sang mga kabataan nga ning involved na dira sang pagmungkoy bato, sang paggilinamo, pagrambol, kung hindi ni sila ya magkooperar kag magbulig man kag magano sang ila nga bahin, wala gid kita sini mahimo. And ang nakita naton sini at this point in time kay tungod na agyan tading pandemya bala bumbot siyam, ang pinaka amo na ning amon na sugilanunan diri kag nasugura na namon diri sa city proper nga kung tanaw naton pwede gid ma-implement sa karon sa Molo, no. Ang namin ko sini diri is matuod nga ang pila naton ka mga ginikanan is may kakulangan sa ila kabataan, pero ang isa sa mga yabi sinisabat sinipagid bumbot siyam is
ang aton mga barangay officials nga kung pwede pa lang is i-reinforce nila ang kakulangan sa mga ginikanan sa kabataan nga ini. Bululigan lang anay kag ang nakita naton diri is siguro istriktohon gid ang ilang saturation sa tag-sa ka barangay pag-implementar ni ang curfew kay tiklala nila ang ila kabataan kag kilala nila ang mga dayo sa ila. And then ikaduha is sports activities gid. Sang nagligad lang sang nagbalik ini kagintugtan na ang mga basketball league bala sa mga gym, sa mga nagkalain-lain nga distrito. Dako gid nga bagay nga nawili man ang kabataan naton kag pamatan-on naton. Pero na medyo na left behind ang mga out of school youth naton kag mga kabataan naton nga mga yara bala sa pigado nga pamilya kay hindi sila yaka katsikyar bala makapangita bala sang ibakal sang uniforme sa mga sapatos kag hindi sila ya maka-intraya kundo wala sila sing may nagasuporta or may nagabulig sa ila pahulamda sapatos or maghatag sa ila sang mga sapatos nga pwede pa magamit. So siguro basi pwede na naton sa dira sa bahin sa Molo District na mabuligan sang aton mga barangay officials nga kung pwede maka-inisyar sila sang masustainin nila ang pagpatigayon sang mga sports activities, of course in partnership sa ila SK kag i-prioritize tani ka-target man no tagaan matani importansya nga makapakiglahok bala or makapag-participate ang ining mga kabataan naton para mawili sila kaysa nga mag tinipon-tipon, tinambay-tambay, rambol, tapos magpinulaw, tapos mang tripping. So nakita naton nga pwede man siya ma-schedule ang ining mga aktibidades kung gabi mo nga para hindi sila bala maglinagaw kag kundiin sila magtinambay. Amo na ang nakita naton kay actually ang project naton sang una hindi to bag-o. Hindi to ginbag-o, ginformalize ta lang ang daan na naton nga mga aktibidades sa barangay. Nga amo man lang na ang ginapangita tan sa kabataan, atensyon, pagpalangga, pagulikid kag paghatag sa ila sang tsansa nga makapartisipar sila sa mga activities sa barangay, no? Especially gid sports activities kay mga aktibo ni ang kabataan. Kay tik ano nakitaan man naton na major nga kung wala sa may ginakasakuan ining mga pamatan-on ti gapangita ni sila sang other ways nga ipautwas nilang ila siniyang kung sano pa bala ang pagkahinurusgan nila gusto nila siniya mayara sang gina obra may mga ginahimo dira at the same time ti insakto na atensyon gid mga kasubong siniya nga pangidaron mga atensyon seeker ini gali kiti sa karon amo ning isa sa mga makabig naton nga do hindi mayo kay man nakakuha man sila sa atensyon o galing kay lain or malain ang ila sini nga ginhimo Major Sangrines. Yes, so tama ina. Kay kung tanawon mo may kakulangan sa ila mo daw may missing link ini nga daw ginapangita bla nila. Atensyon kag pagpalangga, no? Giya, guidance. Kag hindi na balaan makuha lang sang isa lang ka aktibidades nga bala mo sa mayon mapati lang sila mo. O tagaan mo gid niya chimpuya, ma-invest ka gid sini diri sang emotions mo sang pagpalangga kag sang chimpo mo sa mga concerns nga ni sang aton mga pamatan-on. Pero bumbot siya mamag-an inibala kung kada barangay masigkuripon sang ila mapamatan-on kag kabataan kaysa naman nga itugyan ng initanan-tanan sa otoridad, no? Kay kaprangka kami hindi niya masarangan pero mas mamag-an ini kung barangay-barangay kag per district magbinuligay nga ang tutukan taning kabataan nga ni kay nakita naton epektibo gid mo sang nagliligad to ang kabataan nga ni kung maano mo lang sila, no? Mag-gather mo kag matagaan sang nagkakaigo nga programa kag kung ano pa man nga atensyon pagpalangga nagatalarong kag ang iban sinidiri very rewarding actually kung makita mo yang nga nagabag-o maning kabataan kag kung properly guided bala sa gihapon sa tutuod lang paglaom ta pagid ni sila kay paglaom ta pagid ni sila ya sa futuro naton pero ti kung pabayaan ta hindi taya mag-intra sila kag ti ila man na ya may ginikanan man na ya kundi ina nga barangay wala kita mahimo kay kabataan nga niga cross district. Mapati ka ang nagkapamungko ito ba to sa piyak na distrito or barangay layaw na siya halin na to sa iban nga distrito. So hindi kita akay bala mo kilala sila sa ila barangay kung kaysa ini balang mga sabad gid nga kabataan
nga daw hindi man magpasaway gid sa ila ginikanan, ginapatulog lang ni nila kag maglumpat kag magkadto to pangayaw to sa iban nga barangay kag iban nga distrito kapin pa kun may mga amigo sila dito. So okay lang man tani na kung hindi sila magtugas ang sinabad o kung amo na bala pamungkoy bato o rinambol, di wala problema kung pangamigo lang eksakto. Pero kung hindi sila ma-monitor, masaway, ang tendency is ang malain sinadira ng tripping-tripping blah. Na kag ma-engage sila sa rambol, kag ang lain pag sinadira, inablang ka pamungkoy bato na. So kung may malitan, kaluluoy gid lang. Gani man, delikado. Para sa tanan delikado sa mahalita nila, delikado man karon para sa ila nga ma-identify sila bala Major Sangrines kag baslan sila ti. Amo nang isa pagid sa mga dako nga problema nga kung tani luyag naton nga hindi na matabo pa in the near future. Major Sangrines, ma'am. Yes, tama gid na Bombot Siam, no, kag kita nagapasalamat man no sa inyo sa katapos sang media nga gina-brought up na ini kay ti kung mapanilagan naton daw ini makuan pa nino may tsansa pa nimo ang aton ning kabataan nga mapatap na tadi sila. Kinanglan lang gid naton magiho, so mas maayo ni subo nga ti ma-awaken bala tani ang tanan nga mga sektor nga ti may mahimo, may mabulig diri aside sa mga kapulisan, of course kag sa inyo sa katapos ang media nga may mabulig iniya para ma-address ang problema. Kay kung tanawon mo ang kabataan nga ni halos kilala ni sa mga barangay officials naton, no? Kilala ni sa komunidad, sa mga barangay, kilala na ni sila kung saan disino ini sila. So ang kinanglan lang gid sinadiri sila is tutukan kag idihunan sang ila nga malingawan pala nila. Of course, ma-monitor ang ila nga mga galaw kag pagginawi nila. Alright. Sige, with this information kag sa time as always, Major Sangrines, thank you so much, ma'am. Maayong hapon. God bless. God bless kag maayong hapon sa liwat Bombot Siam kag sa tanan nga mga pumuluyong Ilonggo. Maayong hapon. Deriwavit si Major Shelamay Sangrines, ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. Kag subong man ti Chief of Police ang Police Station number 1 ang pahayag ni Major Sangrines nagikan iya sa isa ka police officer, isa sa mga nagdihon sining Project Bong, bringing order to the nemesis of gangs. No, nga later on nahimo nga batang pandilya. Amo ni sila mga pioneer nga nagtukod gid mo sa aton sini karon nga mga kabumbor nag-umpisa sining batang pandilya project. Kag ang iya sini nga mga pahayag nagikan man sa isa kaya kailoy Ini man lipod sa ibalo sa mga kabumbuta si Major Sangrines is a mother man. Pilang bata kabilog ni Major Sangrines, so 3. Sa aton sinigron niya nga mga kabumbo. Isa sa mga na-point out niya ang kakulang sa atensyon kagagaydan sang ginikanan. Although nga tagsa-tagsa sa aton, may mga pamaagi man niya kung paano naton i-raise ang aton sinmakbataan, but may pipilagi niya sa mga ginikanan nga masaklaw man sila kung kaysa maghambag ka nga ba, bata mo ay mo gina tudluan sa insakto, way mo gina abantayan sa insakto, kiti amo na gani tagsa-tagsa iya may pamaagi, no, kag hindi mo iya mapasilabtan kung paano iya padakuon ang iya sining magpataan. Ugaling kaya ang problema kung pigaw naman iya ang guidance, kung pigaw naman pagpadako sa ginikanan, nagarebuilde mga bata kag nagakahalitan, hindi lamang kay sila mayo tanik ya kon magpinanghaboy sang bato bata ya dira sa sulod sa ilabalay. Ugali kiti nagapangayaw pa sa iban sini nga barangay kag dito magsagad pinang bato. Yang nagakahalitan sa syudad, ang nagakahalitan ang posibleng nga maigo sang bato. Isa man sa mga ginapanawagan naton sa mga ginikanan, hilabi pa sa mga involved. Kita nyo man sa video, kita kang kilala nyo man mga bataan nyo himusa nyo na kadagabi. May mga nagaminsahe na gani diri sako niya sinya di na to sa una bumbod sa mga Latigo group ang baseball bat group, ang ano nga ning loglahog na nga pusel, pellets na bla, hindi pellet gana, ang isa na blang duga arak ya bla. Ano na gani airsoft, doon na din na to mga airsoft group
Oh, nga tindo mo gitong hatag sang kakulba man sa pila sa mga naga-engage sa ganggang ang nagapanggamo sadto diri. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyways, dugang-dugangan naton ini. Sa aton sini nga matag palamati kay may mga na-identify na to kag ang mga opisyal sang San Juan Molo, dako ginang problema sa sining liwat naman nga pagkabanhaw sa mga nagahinabuyanay bato grupo-grupo sa mga minor de edad. Si Bombo Sheena Mariswelan may rejoin the report. Sa report na please kami. Yes, sa Bombo Samp, problema sa buong naman sang bahin sang barangay San Juan Molo ang ining mga paggrupo-grupo sang mga minor de edad nga nagatugas sang kinagamo. As mentioned ni Major Santinez, nga naghalin ini sila actually sa nagalain-lain nga distrito sa may or lain-lain nga mga barangay sa may distrito sang Molo and even sa may distrito sang Arevalo. So mostly ining mga kabataan ang mga dayo nagakadto ni sila sa pihak yang barangay kaga dito nagatuga sang kinagamo kung magkita ay sila sang grupo dabi sang barangay Kalumpang tapos magkakadto ni siya sa may San Juan kag magkita ay mato sila sa grupo sa mga minor de edad nga taga San Juan amo nagatuga no sang kinagamo. So amo ni actually makapila naman ka best nga nagpatawag sang mga ginikanan ang barangay council sa barangay San Juan bangod sa sining concern no sa mga kabataan nga mahilig magpanghaboy sang bato kag botilya. So sang recently lang actually kahapon nangyari man sang incident pa sa diri sa pahayag ni punong barangay Pascual Espinosa IV kag sang day mismo no sang celebration sang San Juan de Bautista dito kag mayara sila sa nadakpan nga 8 ka mga menor de edad nga na-involve sa mo sining paghabyanay sang bato kag botilya. So amo man to nga adlaw ginpatawag ang mga ginikanan but sa to say pila diri ka mga parents actually no panginwala nga involve ang ila bata or ginakonsente sa no diri kay punong barangay Espinosa the Fourth. So nagapanawagan diri nga kuntani ang mga ginikanan ang mangin responsable agod nga disiplinahon kag bantayan ang ila siniya nga mga kabataan. And of course ang barangay council pahayag diri ni Kap Espinosa nga ginatutukan Manila ang mga posible or mga plano nga mga aktibidad agod nga maka-benefit no sa mga kabataan. And of course focus man sila sa ila sini mga rekorida or ability no sa mga barangay tanod nila agod nga hindi na ya magka-commit sang pagkinagamo ang mga minor sa ila sining barangay kay kisadaan sa diri kay punong barangay Espinosa ginapalampuwas lang or ginapahalin lang ang mga punong ang mga barangay tanod kag magkinagamo naman ang mga kabataan. Usually agab igid ni kaga nagakatabo no ang paghabyanay o kung pag-inaway sang mga nagagrupo-grupo. Do hindi subong ma-identify sang mga kabarangayan ang mga o kung ano nga mga grupo sa mga kabataan kay wala na sang simbol kay sadto ya mabalaan mo ginang amo ni siya from amo ni siya nagang patsubong do medyo hindi na mahibaluan or hindi na ma-identify ang group no or gang sang sining mga menor de edad. At pamatian ang pahayag ni punong barangay Pascual Espinosa IV. Yes, ma'am. May ara gid man. Bisan gali isang kabon kapistahan dito, may nagwa dito nga at sang hapon may nakaladakpan kami itong 8 ka mga minor. Gindala namon to sa barangay. Kagin pang waan sila galad, gipatawag namon ilang ginikanan. Kagin pabalo sila nga amo nang ubra sang ila kabataan dapat ilagi nga bantayan kag sawayon. So pinapirma namon dito kag amo na gid paobra sila sang daw promissory bla. May mga picture sila gid picturean namon to agud nga may record kami. Kag ang isa pa sila nga problema namon kay ang mga kabataan subong may ara sila ka grupo-grupo daw na panilaga namon daw gagang man sila bla. Dira sa may boulevard, may grupo manada sila. Kag diri man sa amon area sa San Juan, kag sa diri sa Kalumpang, may ara manada ang mga kabataan. Te masami na kung mahapon, labi na gida sa kustal. Kung ang tubig maghunas, na dira na sila linagsanay. Te
Kung ara ang aton mga grupo sa mga tanod na kabantay, mapalalagyo na sila. Bantayan naman na nila nga daw kung daw tawhay, balik naman sila. So isa na ginaistoryan man na namon sa mga kaupod kung mga opisyal nga kapitan dira sa may Boulevard, kagi na pabalo man namon sa kalumpang kag hindi lang ina. Kung gabi, mga 10 oras ang gabi, despite ka ginalibot sila, ara nang hindi mong mapaktan, ikaw lang nabantayan kag ang mga tanod, kag maguluwa naman sila, may mga botilya sa karsada, pinanghaboy, kag daw so far, abo ng pinaka-problem namon, bisan diri sa Plaza Mulo, bisan ang kapulisan, ara lagi sa atubangan sa stasyon, pero daw hindi na mga punggan kasi ang obra nila ya daw pang halit kaya daw pahambog kag pakwadlati ang ato lang da kay tungod nga minor sila daw hindi na kita kahimo sa aksyon kung ano para sa ila pero amo lang na gumadakpan sila hasta kita patawagin kanan warningan sila daw amo lang kinang amon nga kapasidad maghambal sa ila. Amo para ginatanaw namon nga gulo kung lain siyang una may mga sitwasyon sa una nga may gang-gang pero daw may mga tatak sila lang ngalan sa isa ka gang. Subong niya daw hindi mo maititipay kaya way isang ngalan sa ilang grupo. Bala mo kung ano ning galan sa grupo nila, ne? Ano ba mo sa? Ganggong. Ganggong. Oo, gani man. So muning ginaproblema sa buong sang actually hindi lang ni kay nakapadulong man kita sa Kalaparan so concern nila actually nila ginagpakikita ni sila to 25 ni sa may barangay Kalaparan ginpatawag din nila nga mga menor de edad nga involved man actually sa kinagamo sa area sang distrito sang Molo so ginpatawag ya sang WCPD sang Arevalo kahapon nga adlaw ang mga menor de edad nila kag ang Molo actually may plano man nga ipapatawag maning mga menor de edad agad nga ma-engage kumbaga sila sa barangay kag malikawan ang amo sa iyang ginaubra or pagtugas ng ginagamo sa mga barangay nila Bombo Shop. All right. Ini si Bombo Sheena Mariswelan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas kag consistent of role number 1 sa Iloilo sa radyo. Boom! Salamat kid na Bombo Sheena Mariswelan. Tsakto si kagawad si Pelis Pinosa. Ti gusto man sininila iyang asawayon kag mauntat tapnaon ini galing kiti hindi mo man iya mapapriso kay minor de edad. Tiyan mo maning gasagsag batasan sini nila. Dugangan pagid sang ginikanan nga ginatolerar Manila ila sining makbataan. Tining mga nagahinabuyan ini mga nagapadayaw nga mga minor de edad nga mga pamatanon niyo. Ang iban gani ni gani guruk balo magtigang ni. Di gani guruk balo laban ni. Sa aton sin makabumbo. Ginabaklan pagro ni gani ka mga kinanglano nila sing ila siniginikanan. Pero tikon pastahon musdalan, siling mo do sino nga mga tuso, mga bakod. Ti agyan mo dabi karon mataymingan nga nagalabay ikaw dira iya. Wa ikaw sang namo-namo kay may nagahinabuyanay, may igo ka dabi sa ulo karon sinusukton mo. Maguba propiedad mo karon sinusukton mo. Sa aton sin makabumbo. Yung naku, pabor ako tuya sa una. Bisan si Bumbo Amay mangkuton mo. Pabor ka tuya sa una, Bumbo Amay, no? Nga may mga nagalibot nga... Amo tuyang... Kung saan no, pabla mo tuyong dalayawon nga riding in tandem. Sari-sari tuya mo. May nagangkasanay nga dala baseball bat. May nagangkasanay nga nagadala latigo. May nagangkasanay nga nagadala airsoft. Kagang ilalas ni target, ining mga ganagaganggang nga mga pamatanon, no? May nagapadalaga ni kabinsay diri sa ako, no? Ya kun may amo to nga simpo sa una ara para da sa syudad sa Iloilo nga pang latigo tos mga patan to sugid lang ko hindi sila magtiliner sila mga pluyan. Ang lain pag isinadriya Bumbo Amay sa aton sini makabumbo kunti na lift na ang na lift ng ganban. As long as nga may LTAP ka, may PTC ka, pwede ka dala pusel mo kung responsible gun holder ka be. Ti karon na mag hinabuyanay ni sila pag hinabuyanay lang sa bato na sa labat to karon ng isa ka tawo to nga sa sulod sa slakyan niya. Gulpe lang karon niya gumabot sa iya sinipusel kag pinaniro kag nalagyo be unidentified. Galing iti ma-identify man siya sini nga pusel, no? Pero ti paano abi may mga kasubong sila nga sitwasyon?
May masalapuan nga muna karon nga nagabitbit sa nga loose firearm. Kaga, gapambato ka mo gali, kamo gali din gapanggamo ha. Ari nyo ay, agyan kag paniruho ni Bikron. Oh. Kunti, daga naman tadi sa City Hall. Nga naman kita burial assistance. Ha? Nga naman kita, muta naman kita dyan bakal kape sa say, para sa pulaw-pulaw. Ang puntay sinti, milasyonan ninyo bataan tikoy ninyo paghimuson, sa aton sin makabumba mo giman sining dangtan niya. Milasyonan, gini sila pila kadlaw. Sa aton sin matag palamati. Kag, ano abing ara, no? Sa pagpakita or i-showcase mong imo siniya nga kaisog pinagi sa pagsulod sa gang, grupo-grupo, tapos magpanggamo kamo mangita kamo inaw. Ano ang fulfillment? No? Ano abi? Anong ginansyahon mo sila dira? Tawgon ka nga isog ka? Kulbaan si mo mga tawo? As a matter of fact, ining mga maisog sa aton sining mga kabombo, wala ni sila ginakulbaan Why ni sila ginakahadlukan? O galing, nagalikaw lang ang mga tawo nga ti hindi na niya luyag sang problema. Titi kumpinsaron ta kung may mabakal sa ila sini nga isog, damo galing iti problema. Problema lamang, hindi ka man tuod mo dakpan, pero ti forever ikaw nga magpinalagyo kang magpinanago, kay nakarimalaso ka, o nakapatay ka isa ka minor de edad, basabag yung minor de edad. Kung wala na iya sang may makita pa rin nga solusyon ang tawag siya ang aton sila makapulisan, kay tindo may boundaries ang ila sini nga pag-apply sang aton sini nga layi kay mga minor de edad. Kung ako mas mayo siguro ginikanan lang pang dakpon tay. Di ba? Ginikanan lang pasabton tay. Kay isang una, madumduman ko pa nga kung makapila na kabes nga offender ang imo sini minor de edad nga bata, ikaw na yang ginikanan, ikaw ang mag-atubang sa iya sini nga sala, ikaw ang pagaprisuhon, di mayo siguro nga mapabakod-bakod ta pagirang mo sini nga pulisa bala. Kung makadihon kita sang nadugang sini nga mga ordinansa diri sa syudad sa Iloilo, nga may kasubong sina. 56 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Hingagawon ko lang si Mr. Jack Kunlo. May kantanan sa sining 18 ka mga revised routes, no? May 24 ka mga rationalized routes mo. Ti may ara pagin sang 18 ka revised routes. Ining revised routes santo ini sa sentimiento kag concern man sang mga commuter, no? Ngati dapat ang amo sini nga ruta, amo sini, amo santo, amo sina, no? Ti-discuss ta ni with the Mr. Jack Kunlo kung ano ning mga ruta banwa. Sa aton sini makabumbo. At the same time, this is one way sa pag-disseminate man naton sa impormasyon nga may mga nag-exister or may ginbalik or kung anong pagtawag sila diri sa mga ruta nga ti under 6 months period of adjustment pa kita karon sa implementasyon sang local public transport route plan. Sa aton siniya nga mga kabumbo. Kag lakip man dere, ugaling kiti do hindi naging pagtugot sa aton siniya nga tiyempo, diskusyonan tatani ining 1.2 million ka mga tricycle drivers makabaton sang fuel subsidy. Kag ini ipaagi, no? Ipaagi ini banwa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kaysa to kumadumduman tati iya kung tani ni isang local government unit, tigin papasa na to sa mga nagkalain sini nga dokumento, requirement, ang mga tricycle driver, but doanom na kabulan nagligad, duay gyapon to pa, hambagan isang pila ka mga tricycle driver sinya base kung para lang to pang kung sa bonnet pa taw-taw or into-into,
no, sa tigawnan. Nga para nga makuha lang namon ang ila sini nga suporta kay gapadlagan sila mo to pasalig nila sa amon di subong duwa gyapon to pa sa aton sini nga mga kabumbo. Alang-alang si Sir Jack basi may meeting na siya. Okay, standby, no? Nga gawon tanik, iti damo ang nagahulat-ulat sining impormasyon kung ano ning mga revise nga 18 ka mga ruta. Basi magwa naman kunong latigo. Depende sila na kung magwa ang latigo. Bala na dayang malatiguhan pero hindi naton paggabutang ang justisya sa aton sining nga kamot pero ang ila man lang sining nga masaway nilang mga sarawayon mo. Lapang latigo sila. 1 minuto na bilyan natin sila magdangat sa takda sining nga last 2. Sa linya naton si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. Sir Jack, good afternoon. Si Bobo Cham, live ikaw sa Mummonay Sonto. Bobo Champ, may hapon gin sa atong tagpalamati sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Alright, Sir Jack, last time na mentionar nimo nga may 18 ka mga revise routes while abot sa sining or lalakip na nga daan sa 24 ka mga rationalized routes. Now, luyag naton may baluan ko nung 18 ka ruta para ngati sa mga kabumbo naton nga hulat kung ano ini nga mga ruta, luyag mahibaluan para nga kung posible may mga alternate route man ini nga magamit sila sa ila sini iya nga paggasakay with this implementation sang LPTRP, Mr. Kunlo, sir. Yes, Bobo Champ, muning 18 na aton karuta under sa aton nga 24 karuta sa aton nga LPTRP, Bobo Champ, no? Ang kalabanan sini Bobo Champ, muning ipang-adjust naton kung sa diin na nangadiretso na sa aton nga Iloilo Terminal Market. Ang ibang adjustment naton na motong nagsulod na housing, ang talapos nato na Bobo Champ. Ang iban amo niyang halin sa may area sa diversion, ginpadiretso na naton sa kadto sa may area sa Infante para maserve ang aton nga fishing port, ang doctors hospital and college, and from Ungka to diversion, nadiretso naman sa super. Bali 18, ini sila Bobo Champ nga gin-adjust naton. Ginpalaba ang iban ginsaylo sa iban nga dalan kundi nga makaliko sila kag ma-serve ang majority ng aton nga mga commuters. So far, implemented na ini, Sir Jack, ining 18 revised routes, masakyan na ni subong? Yes, Bobo Champ, matamat naton ngayon naka-implement ang aton nga revised route sa aton trial period para makita na naton ang effect, Bobo Champ. No, although, ma-forward pa kami sa official request gid no sa aton sa LTFRB to sa DOTR for their approval. Ang iban sinadali Bobo Champ, do gamay lang gid nga adjustment. Hopefully, ini sila daw hindi gid masyado dako nga justification. Pero may mga iban nga lagko nga ruta like ang mga going naton pakadto sa General Luna, pakadto sa Capitol, kailangan gid ang approval sa aton nga DOTR because sila ni ang ma-issue, sila yang ga-issue sang mga franchise kag mga CPC kag mga special permits ang aton nga mga transport utility jeepney. So may revision man sa designated number route or route number rather, Sir Jack. For example, kung may gindugang kita sa route number 3, example lang kung may gindugang kita sa route number 3, 5, 6, route number 20 abi or route number 18. So idugang ina dira siya kag ligwaton naman dito ang sa una na nga ginimplementar naton, sir. Yes, idugang lang naton actually Bobo Champ, extended lang kung sa una like for example ang Mohon Infante naton. So extended ni siya nga route to Iloilo Provincial Capital and Iloilo City Hall area, Bobo Champ, no. So amo na siya Bobo Champ ang mga pagbagko Bobo Champ, no. So kung sa una ang aton nga Ungka Iloilo City Proper Diversion Road, hasta lang siya sa may area sang Infante or sa may Tangsa na ton area. So kung extend siya sa aton Iloilo Terminal Market, ginatahak niya ang Ledesma, Landoni, De Leon Fuentes Delgado Street naton, back sa Infante, back naman sa Diversion Road, Bobo Champ. Okay. So
ini ang 18 ka mga revised routes kinahanglan pagid ini sang approval sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Pero for the meantime, implemented na ini siya, but silingon nga may ruta na or shall I say may naga-exister na nga salakyan nga naga-serve sa amo sini nga mga ruta nga pwede na masakyan sa aton sini nga mga commuter subong Sir Jack. Yes, Bobo Chap, matamat because the same gapon inis lang ang mga units sa aton nga mga salakyan. Ang kinalain lang kaya extend naton sila kamay no based sa aton traffic management plan. Bobo Chap. But ini sila of course mangayo gid sang approval sang DOTR through LTFRB because nga once approve maupod gid sa ilang CPC o kung special permit nila ang ini nga mga ruta. Although ang iban sini Bombo Champ is daw hindi man sila tama kalayo gid sa ila original route no, daw kumbaga daw ginsulod dilang gamay daw ini kanto ginsudlan nila tapos magwa lang sa balik along that line sang iyang ruta Bombo Champ. But anan ini forward na mo sa LTFRB para maging ma-formalize ni siya kag ma-approve sang atong DOTR kay para sa ilang CPC kung sa SP nila ma-indicate gid nga mo na ang ruta nila Bombo Champ. Subong nyo na ni i-submit or tingbon ini until nga ma-maximize naton ang 6 months period para sa mga amendments sa Sir Jack? At Bombo Champ, hindi niya kami mahulat sa 6 months period. No? So daw, anytime this week or next week, magkapadala na kami Bombo Champ. No? And so far, daw, sa series of consultation during trial period, nakita naman namon ng mga diferensya sa aton nga mga ruta nga kinahanglan i-adjust naton na Bombo Champ. So aton fine-tuning, gina-finalize na namon para makapadala na kami next week sa DOTR sa adjustment upon modification sa aton nga LPTRP. But along the way, after a month, Bombo Champ, ka-second o ka-third month, kung may makita pa kita gyapon nga mga kinahanglan gyapon ni adjustment, makapadala man kita gyapon liwat sa DOTR for another approval sang ilang sang aton nga adjustment or fine-tuning sang aton nga mga ruta sa syudad Bombo Champ. On the other hand, I grab ko na lang opportunity, Sir Jack, no? Kay ka man ang spokesperson sa COVID-19 team naton dire sa syudad sang Iloilo. Kumusta na subong ang monitoring naton, Sir Jack? Bombo Champ, may pagtaas kita sa atong cases sa syudad, no? Sang June 27, may ara kita Bombo Champ sang 39 cases, no? 39, 13 ang new cases, kag may ara kita sang 26 ka local transmission. Kahapon na Bombo Champ, June 28, may ara kita Bombo Champ sang 37 ka mga cases, 25 ang local transmission Bombo Champ, kag may ara kita 12 ka new cases Bombo Champ. Kung nanahon ninyo Bombo Champ, amuning pinakamataas natin nga cases no, since this year. That is why si Mayor Giratanyas ang COVID team natin na Bombo Champ, no, sige-sige ng updating. Although, ato nag-update kita, ba't ginapacheck man subong ni Mayor Giratanyas ang aton nga mga resources, kagang aton nga mga facility quarantine na Bombo Champ. Kalabanan, sinisila Bombo Champ, mga vaccinated na iban naka-booster shots, that is why nga kalabanan, inisila asymptomatic. May ara man na Bombo Champ, may mga symptomatic pero mild langgit Bombo Champ, and nagsugod ini sang may mga pipila kita ka mga medical health frontliners na nag-positive, then after sina local transmission na Bombo Champ, and kalabanan sa atong diri nga mga cases mga frontliner naton Bombo Champ. At may-ari kita diri mga for admission na Bombo Champ because protocol gito bongya kung ma-admit ikaw, mapa-swab ikaw or mapa-PCR test, no? So may-ari kita diri for admission, and the rest mga kalabanan is majority mga medical frontliners naton kag frontliner naton na Bombo Champ. Din ini sila ang mga asymptomatic gin quarantine bala sila or home quarantine sila, Sir Jack? Kalabanan sila Bombo Champ naka-home quarantine, no, kay di makapasar man ang ila balay sa home quarantine, and vaccinated man sila Bombo Champ, no, may mga booster shot man. May ara kita sa facility Bombo Champ, no, although minimal ni siya. Dira sa may suok, no, so ang aton facility quarantine dira Bombo Champ enough man siya, no, kay naka-standby mode man yung aton nga mga personal resources kag mga facility resources naton kung may ara man gid. Although mambal kita Bombo Champ nga tama ka nako sa gitaas, no, kasi from single digit or naga-zero kita nag 39 37 kita, so tama ka kataas ang gidako niya kung tanahon mo ang graph. But kung tanahon mo ang aton nga HUR Bombo Champ, ang aton nga health care utilization rate, manubo man no mga more than 20%. So amo na nga critical naton sa aton nga response ang aton gid nga HUR, no, kay kung maglabot ni sa 50%, medyo
mahambal naton nga very alarming na. But for the meantime, because nga kalabanan is fully vaccinated ka naka-booster, hindi masyado amo na ka-affected gid ang aton nga HUR Bombo Champ. Okay. So Jack, i-clarify ko lang, maghambal ikaw nga mutated, dusi ito ang kaso sa mutated. Ano ina siya man? 12 Bombo Champ ang mga new index case naton. New index case. Transmission. Yes, ang iba na Bombo Champ local transmission na. Although may ara kita Bombo Champ, pinapadala nga mga specimen no sa National Manila Bombo Champ for verification sang variant Bombo Champ no sang aton cases kay may iban diri nga daw medyo taas ang load sang ilang specimen no based sa result. So may mga ari kita diri ginapadala dito Bombo Champ para mabalaan naton kung ano nga mga variant ini. May confirmation na bala kung may new west variant kita diri sa Jack? So far na wala pa Bombo Champ. Hopefully after sa mga pipila ka mga specimen gipadala naton tanahon naton mo dyan. Hopefully wala lang. Hopefully ini siya mga cases yapon naton sang daan ng mga variant sa aton COVID Bombo Champ. Okay. Sige. Sir Jack, thank you so much for your time. Ayong hapon, gid. God bless. Bombo Champ, sa inyo sa Bombo Radio. Salamat man sa tempo kag oras permi. Mayong hapon liwat. Derwavit si Mr. Jack Kunlo sa Public Safety Transportation and Management Office. So, may mga revise nga paprubahan pa sa LTFRB. No, sa aton sini nga mga kabombo, pero ara na siya sumong nagabiyahe na for clarification sa aton sini nga mga taga Palamati. Sandig man ini iyang revision sa paghatag sa nagakigo nga pagtamod o sang mga sentimiento sa mga commuter. Lapaw naging ko sa latin sa aton sini mga kabombo. Standby na kamo sa kapon lamang programa pod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr., 17th President of the Republic of the Philippines. Maging bahagi ng kasaysayan. Tumutok sa gagawing blow-by-blow coverage ng mga Bombo Radio at Star FM stations sa inaugurasyon ng susunod na presidente mula mismo sa National Museum sa Maynila. Hindi lamang mapapakinggan, mapapanood din sa mga digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Tandaan, sa Hunyo 30, araw ng Huwebes, simula alas 11 ng umaga, dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish.
Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga Good afternoon, Gid. Sa inyong tanan, mga kabombo, 25 minutos ang nakalipas sa oras nga alas 2 sa hapon. This is Tita Regine, ang ako ni pa mainit gid yung pag-abi-abi sa inyo tanan. Welcome diri sa KLP Wednesday na kita. Kumusta ka mo? Kumusta ang aton nga health conditions da? Well, sa left and right nga mga blows balas ang kabuhi, no? Like pagtaas ang presyo ng petrolyo, and then ara pa si COVID. Sa kamahal sa mga balaklon, well, we need to be careful kung paano natin initanan pangatubangon nga may positibo gihapon nga outlook sa kabuhi. Hindi bala, remember, if you stay positive in a negative situation, you win. Winner ka gid. So hindi bala kung ano nga energy pagid ang imo ginahatag o kung gina-spread, amo man ina ang magabalik sa imo. So let us spread positivity. Spread love, spread happiness. Kay happiness would return back to you. So amo gid ini ang magabalik man sa imo. Gani mga kabombo, let us enjoy, let us all think positively and enjoy life. And part of enjoying your day is by listening to inspiring, motivational stories or perhaps sharing your own beautiful story. Kag syempre, ang KLP ari lang diri to listen to your stories, sa mga hinaing ninyo, sa mga joys of your life, sa mga jokes ninyo danya. Gani nga share na your story. Paki-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kung mapisan ikaw magsulat. And then ipadala mo care of sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's welcome everyone with a smile sa sining nga hapon. Kung may ara ikaw dira nga kaiping, turn to that person and smile. 27 minutos makaligad ang alas 2 sa hapon. Ari na nga itong ambahanon para sa inyo from the Bombo Music Festival from Dante Berriong, Kabuhi, Sang Kabuhi ko. Good afternoon.
Sa kada adlaw nga ikaw akon nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akon gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akon nga duka. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Dante Beryong para sa inyo, kabuhi sang kabuhi ko. 31 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon, and here's one letter sender who is simply enjoying life, no? Hindi sila nga na-bore siya, but at 93, kadamo pa sa mga mapinoslanon nga mga butang nga ginahimo, and one of those is ang pag-share sa iyang mga istorya, because wayang sila ginapalipa sila nga ang adlaw, nga hulato naman what's going to happen the next day, kundi nga ginasavor niya every day, di ba? Upon waking up, sa pagmuklat pa lang sa adlaw, that's a blessing enough, di ba? I am talking about Lola Amparing, who has another story para sa aton sa sininga hapon. Kag naga-effort gid para nga hindi ko na siya magka-Alzheimer's. So, ari naman, another story coming from her, nagasiling diri, my dearest Tita Regine. Good afternoon to all members of Bombo Radio, mga listeners karon nga hapon, kag ilabinigid sa imo Tita Regine. Dito ko gid i-share sa imo karon nga hapon ang masubo nga inagihan sang akon magulang, nga dako gid ang utang na loob ko sa iya. Kag siya ang nagpaeskwela sa akon halin sang high school kag college. Tita Regine, sang giyera, nag-evacuate kami sa baryo.
kag siya lang ang nagakarga sang tananamon nga mga gamit. Hindi lang nadugayan, naglanding ang mga Hapon sa banwa namon. Ang akon magulang kag ang iya amigo nagsag-ob sa artesian well sa plaza, Poso, no? So hinali lang, nag-abot ang mga Hapon kag gindakop sila nga duha. Gindala sila sa garrison sa mga Hapon sa kilid sang amon nga simbahan. Siguro tita, almost or masobra lang sa 3 kasimana ang ila pag-anto sa presohan. Hinali lang, naglinupok sa country club kag nagdalagan ang duha ka Hapon nga nagbantay sa ila. Blessing in disguise nga ang utod ko kag ang upod niya nakapalagyo dayon nga todo-todo kuno ang ila dalagan sa pagpalagyo. Pag-abot sa amon, makita mo tita, tama sila nga duha kaniwang kag mga malapsi. Ginpakaon dayon sila ni nanay nga tama gid ka makaluluoy ang ila mga nuong. Pagkatapos nila kaon, ginsaysay o ginsugid sa amon ang ila inagihan sa garrison sang Hapon. Tita Regine, siling nila nga halos adlaw-adlaw ginapadupa sila nga nagahayang sa lupa. Ginasakyan kuno sang isa ka Hapon, kag may isa man nga nagbasya sang tubig sa ila nawong, nga ginatakpan sang lapat ang ila ilong, baba, kag mga mata. Ang ginahatag kuno nga pagkaon sa ila, mga salin o damog. Halos adlaw-adlaw, hinahimo ina sa mga tunto nga Hapon. Dayon namon panghimo sang amon mga gamit, kag magsaylo naman sa isa ka baryo nga malayo-layo. Kay base siling ni nanay, pangitao naman sa mga Hapon, sila nga nakapalagyo sang paglinupo. Tita Regine, sang ulihi nga medyo matawhay-tawhay na, madamo nga armies ang sa amon gin-evacuatean. So nagnegosyo kami sang sigarilyo. May mga tobacco plantation sa amon nga lugar sadto. Ang magulang ko ang nagahugas sang dried tobacco leaves, kag ibulad, hasta magmala. Pagkatapos, ginagunting sang mapino, kag akon man ginabuligan maglikit. Ang bond paper, amo ang amon nga wrapper. Ginatagaan man kami sa mga officials sang army halin sa bukid. Balan mo, Tita Regine, ang mga army sadto, ginadistribute sa mga pamalay para magkaon. Sa amon, permi madamo ang army nga nagakaon, kag nag-iistambay sa balay. Amo na gani, na ubos-ubos permi ang amon sigarilyo. Wala labot, pila kami nga mga dalaga o mga teenagers sadto. Di, amo na gani, nga madamo ang amon visitors nga army, kag mabakal ang baligya nga sigarilyo. Tita, permi man kami ginadalhan sa mga prutas nga dala sa mga armies halin sa bukid. Dawala man kami mawadaan sang pagkaon, kay lugar man sa mga root crops ang amon gin-evacuatean, tulad sa mga kamote, balinghoy, tamis, ube, kag mga saging. Nalibutan man ang amon payag o kubo sang kawayan, permi man tambo ang amon tinola, kag tugabang nga wala man sang subak, kundi asin lang. Ugaling, permi lang ga dinalagan, kung magsiling nga ara na ang mga Hapon. Pagkatapos ng gyera, ang utod ko naman amo ang breadwinner sa amon pamilya. Kay sinanay lang ang nagapangita, kay wala na kami tatay. Nagpatindog si nanay sang jutay nga funerarya sa Sara, kag ang tanan ko nga utod didto sa Iyaluyo. Ako na lang ang nabilin diri sa magulang ko, kay siya ang nagpatapos sa akon nga pagtuon, halin sa high school hasta mag-college. Kung Sabado kag Domingo nga wala sang klase, ginalabhan ko ang mga lago, kag tapos magmala, ginaplantsa dayon. Sa ulihi, nakamaestra ako dayon, kag nangasawa ang akon magulang. May duha sila ka anak, isa ka lalaki, kag isa ka babayi. Mga mabuot sila nga duha, kag mga matutom sa pagtuon. Ang babayi, nurse subong sa New Jersey, kag ang lalaki, architect, kag may negosyo man subong. Arigani ako sa ilabalay, free board and lodging. Ang akon utod sadto, may jutay man nga studio sang pangudak sa kilid sang amon balay.
Amo ini ang ginagasto namon sa amon pagkaon kag schooling ko. Sa ulihi, nagmasakit ang magulang ko, kag ako lang ang nagbantay sa hospital. Madamong ako nasupot nga kwarta paglabas namon sa hospital. Balan mo tita, permi, keep the change. Kay wala niya ginakuha ang sinsilyo sang bulong niya. Palangga gid ako sang akon utod nga nagtaliwan sang January 12, 1994. Thank you so much, my brother in heaven. May you rest in peace in heaven. Lastly, here's my warm kisses, regards and prayers. Good luck, good health, and God bless, Lola Amparing. Siyempre, ang akon pinalangga nga utod, tama gid kabuot sa magulang ko. Ginatuman ang kinahanglan mo, kadali maintindihan kang imo naluyagan sa maayo nga pagsulundan. Poem na ni siya, no? So nagapangutang sa iya mga abyan para sa imo kinahanglanon, agud ikaw malipayon, nagadugang maayong kabubuton. Gani, buslan sang kapisan, suguon ka na, dayon tumanon, nalipay ang kaugalingon, nagayuhom-yuhom nga wala sang kulumuron. Maalwan bisan may hurubaton or may kurubaton, nagahatag dayon sang kinahanglanon. Gani palangga ang kauturan para ikaw may madangpan. Makaluluoy ang naabutan, ang utod nga ginasaligan, binawi ni Lord nga bataon pa, wala madugay sining kalibutan. Hindi ko gid malipatan, madamo nga antos ang inagyan, para lang kami mag-ayuhan, sa amon masubong kahimtangan. Mga kabataan, maghigugmaanay, malipayon ng ginikanan. Tanan nga tion kalinungan, matigayon, kung kamutanan, nagahulog punganay. Ang puluyan malipayon, pamilya nagahirupay, hindi nagailinaway. Nagaabot lang ang kalipay, ang maayong pamatasan, permihon sa kalawasan, hindi magsinuplada sa tanan nga tion. Ang kalipayan, nagakari sa puluyan. Tita Regine, thank you so much for reading my tula and kasaysayan. Love lots, Lola Amparing. Wow, no? Having a beautiful relationship with your siblings, grasya gid na sang Ginoo. It is a gift. Kag kanami lang tawon no sa mga mag-ululutod nga nagahirupay, nagahinang panay, kag nami pagid na bala no kun damo-damo. Damo-damo nga mga mag-ululutod kay isang inyo nga panahon no, Lola Amparing, daw ang uso sadto ya padamo-damo bata. Way labot sa population control. So, ang iban, gakalabot tag 17 kabilog, isa ka set sang ginikanan. Imagine that. Siyempre, makita nato, no, ang kabudlay, kung gagmay pa. Pero ang beauty naman, kung nagdalalagko na, and then nagkapamilya na, at ikadamo, nga nagadamo ang angkan. Kag dira mo gid na makita, no, dira mo gid na ma-size up kung ano ka-close ang tagsa kapamilya sa ilang mga reunions, like say sa mga himatayan, nga ara gid bala, nagaunungay gid, sa mga kasadya ara, sa mga kasubo ara sa gihapon. So nagatingob, nagahugpunganay, kag nagapalanggaanay sa gihapon. In your case, suwerte ikaw sa imo nga magulang, at gintatap niya gid ikaw ang imo nga future, ginsigurado niya gid, kag why siya nagpangduha-duha para nga buligan ikaw. No wonder nga ang imo nga gratitude for him is forever. Salamat gid sa imo, Lola Amparing. We hope ang mga mag-ululuto dira, no, would get inspirations nagikan diri sa imo nga istorya naging share sa aton this afternoon. 42 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon. Magapanubalik ang KLP. Pagkatapos lang gid sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America.
Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang nagakontain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi, congestion, ang naga-circulate 9 minutos, makaligad ang alas 2. Yari ang mga importante ang kaywatan dala sa Plazuela di Iloilo sa sininga simana. Tubtub Hulyo 3. Hala. Ilan lang, one day after that, July na kita. On July 2nd, sa Sabado, July 2, syempre, concert at The Plaza. Ang favorite ninyo nga weekend musical entertainment. Maga-feature ini sang The Technocrats Band, kagang ilang nga wide variety of songs. Old and not so old. Sa 2 ka oras, may musical show starting at 6 p.m. Siyempre, may napuno na naman ka mga Plazuela di Iloilo mugs ang iga-raffle sa tanan nga mga patrons. Pagka-Domingo nga adlaw, that's July 3, bukas ang ganahan sa Latoda sa mag-a-attend sa regular Sunday Mass, las 11 sa aga. Pangamayuan ta nga kita nga mga Filipinos ang padayon nga may mabakod sa aton pagtuo sa tunga sa mga pagpanghangkat kag problema. Plazuela di Iloilo. Together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And syempre, sa aton nga pagpamakal, sang aton nga makinahanglanon, mga lulutuon naton, dira kita, syempre, sa The Farmers Bazaar sa Plazuela 2, kinahanglantan sa mga preska nga isda, manok, baboy, kagiban pa. Bisitahan naton ang The Farmers Bazaar dira sa lower level parking area sa Plazuela 2. Kadto makita dito sa upper level parking area sa The Farmers Bazaar para sa aton kinahanglanon. May mga fruits dito, may mga vegetables, kag madamo pa. Kompleto para sa ipanakot ninyo sa inyong lulutuon. Siyempre, may aras ng hagdanan nga nag-connect sa lower kag upper level parking areas agud nga mangin mahapos para sa aton nga makalabot sa upper level parking area. Ang The Farmers Bazaar gintuko dinhi sa tion sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi na dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal. Ginapasiguro gid sa The Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. And moving on sa aton nga next story para sa sininga hapon, may liyog i-share si Inday sang Iloilo City.
my ever dearest Tita Regine. Una sa tanan, nagahatag ako sa katahuran sa imo Tita Regine. Sa tanan nga makatapo sang Bomboradyo. Tawagan lang ako kay Inday sang Iloilo City. Pareho sang iban, ako may masakit man nga inagihan sa kabuhi. Umpisahan ko ang akon kasaysayan sa kabuhi. Year 1988, nagtapos ako sa grade 6. Pila man ka tuig nga wala ako makapadayon sa akon pagtuon sa high school kay wala sang magasto sa akon. Pila man katuig ang akon estar sa balay sang ginakilala ko nga lola kag tiya. Ang akon obra nagabulig-bulig kun anong obra sa sulod sang balay para nga makakaon ako. Kung may kalampuhan, nagapangampo man ako. Sang ulihi, ginkuha ako sang utod ni tatay sang ginakilala ko nga tiyo sa Iloilo. Balan mo Tita Regine, gin-adapt lang kuno ako siling sang iban nga tawo. Ay abaw tita, sang primero, dumapatay ako sang hibi, pagkabalo ko. Masakit maglahog ang kapalaran. Pero wala na kita sang mahimo pa, kundi batunon ang kamatuuran. Nasanay naman ako. Ibalik ko, ang ginakilala ko nga tiyo, mabuot ini siya tita, pero wala ako makatapos sa akon pagtuon sa high school. Hasta nga nakatrabaho ako sa isa ka karaoke bar diri sa Iloilo City. Kag diri ko nakilala ang isa ka tawo. Nangaluyag ni siya sa akon, kag ginbaton ko man. Ginbaton ko dayon kay abi ko, amo na ini ang lalaki nga magapalangga sa akon, kag makabulig sa mga problema ko sa kabuhi. Diri naman nagsugod ang impyerno sa akon kabuhi. Nagbusong ako, Tita Regine. Ginpauntat niya ako sa pagtrabaho, ginkuhaan niya ako boarding house. Ginpabata niya lang ako, tita, kay ginbayaan. Kay hindi na niya ako masagudan sang intsakto. Kay puwerte kadamo sang iya mga babae. Pero okay lang sa akon. Ang importante, ari sa akon ng akon bata. Bagong tawo pa lang. Medyo masarangan ko na ang lawas ko, nagbalik ako liwat sa karaoke bar para mabuhi. Kami nga duha sang akon bata. Ibalik na naman sa akon bata. Tita pagdako-dako niya, ginbilin ko siya sa akon nga utod sa isa ka banwa. Abaw, Tita Regine, diri naman nagumpisa ang kalbaryo ko. Sobra pa sa impyerno ang pagpangabuhi namon sa akon bata. Tungod ini sa bayaw ko, kag sa akon utod, kag mga hinablos. Kada semana, gahatag ako grocery kag kwarta, pero sila lang gakaon. Ang akon bata, ginatimplahan lang nila sa gamay nga baso. So ulihi, daw hindi na ako makaagwanta sang ginahimo sang akon nga bayaw kag utod. Ngingkuha kong akon nga bata, kagindala sa karaoke bar. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, ginhatagan niya ako sang lalaki nga nagapalangga sa akon, sa pihak sa natabo sa kabuhi ko. Diri ko man ina nakilala sa akon nga ginaobrahan. Ang akon amigo nga amusubong ang nagasuportar sang palangga kag paghangop sa akon. Kon parte sa akon bata, wala na siya sa akon puder tungod sa kahimuan sa akon bayaw kag utod. Nadula ang akon bata, ara siya sa iyang tatay sa Iloilo. Salamat sa pagbasa mo sa akon sulat, do nagaganhaga ng akon nga pamatsyag, hasta na lang diri ang akon sulat, ay hanakapoy ka na sa pagbasa. God bless and more power. Ang matinahuron, Inday, sang Iloilo City. Well, everything that happens to us, palpak man ina or hindi palpak, nagabilin sa aton sang wisdom, nagabilin sa aton sang lessons, mga learnings sa aton nga kabuhi. Ginatudloan kita, no, nga mangin mabakod, ginatudloan kita nga mangin faithful, kag mag-remain sa aton nga pagtuon, that everything is going to be well in the end.
you have found a guy nga amo subuan nagapalangga sa imo, barek in exchange, no? Nadula naman sa imo ang imo nga bata. So now nga settled ka na sa imo nga husband, I hope you would find time para nga maging iloy ikaw sa gihapon sa imo nga anak. Apisar nga ato siya sa iya nga tatay, I hope you would reach out and reconnect sa tatay sang imo nga bata so that makapungkuanay ka mo and maistoryahan ninyo what is best para sa inyo nga bata. Kung pwede nga may mga times dito man siya sa imo, kung pwede nga permi mo siya nga mabisita, pwede mo siya nga matawgan, pwede ka mo makakommunicate nga duha nga hindi lang pamalabagan sang tatay. Kagkanami gid na no nga ang inyong relationship sang imo nga bata is stable. Hinabla nga mabatyagan niya. Nga bisan layo ay kamo, even if you have a new family, sa gihapon wala nagbago ang imo nga pagpalangga sa iya. And I hope ang imo nga husband subong would be understanding enough and kind enough, no? Para nga intindihon ikaw kag tagaan ka man sang ligwa para nga mangin iloy sa gihapon sa imo nga anak. So, I hope you would work on that. Para nga hindi bala makahambal kita nga ginkulang ikaw, hindi bala nga one day kadto ang kasambata mo para nga suknaan ikaw. So I hope nga hulagan mo gid na. And so I wish you all the luck. Thank you so much sa imo Inday sang Iloilo City for sharing also with us your story. And speaking of stories, what about your stories? Dina mga kabombo, I will be waiting for them. Palihog na lang i-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info ang inyong mga istorya sa kabuhi nga sigurado gid ako makatandugid sa amon nga balatyagon, and at the same time may mga ma-learn gid kami sa inyong nga mga istorya. If hindi kaya nga i-email, pwede gid sulaton sa gihapon and then ipadala nyo lang care of sa kahapon lamang program DYFM Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's enjoy each other's company and let us learn from each other's experiences through the stories nga inyong ginapalabot diri sa kahapon lamang program. And so, balikay kita buwas. Madamo yun yung salamat sa inyo tanan. Hope may mga na-learn kita sa sininga hapon. Sige, hapon din ninyo alagad. Si Tita Regine para sa KLP. I'll be back with you again tomorrow. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.